kag 1 grams ang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce ang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic Radyo Bacolod Paradyo Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang.
May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa itong matahong sa pilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Tatlo ka oras ang paggulat ko. Apang napaslawan ako nga makitang morto ni Lucille. Wala man lang siya bisan nagpabatyag man lang. Lucille! Magpakita ka! Hindi ako magpanaguhi! Lucille! Wala. Wala, gid. Lucille! Ginahidlaw na ako sa imo! Ginahidlaw na gid ako! Kasakit! Tuman kasakit, Lucille! Daw hindi ko na madala. Hindi ko gid mabaton. Kag hindi gid siguro ako manad. Nga wala ka sa luyo ko. Lucille! Arnel, maayo kay Ari ka na. Oh, Mitch? Nga? Kaina kapag ginaulat ni manager. May kinahanglan siya sa imo. Amo ba na? Sige. Masulod na ako sa opisina niya. Naluoy gid ako sa iya. Tubtob subong. Hindi niya gihapon mabaton nga wala na si Lucille. Kag nagakaapektuhan naman ang obra niya diri sa opisina. Sigurado ako nga amuin ang hambalan nila ni Sir. Pre, you should come to your senses now. Samtang hindi pa ulihi ang tanan. Hindi ka na makafunction sa gusto diri sa opisina. Kag nabalaka ako, gabasi sa pila ka adlaw sina, makibot ka na lang pag abot mo diri, lain na nagapungko sa bangko mo. Kag wala ka na sang trabaho. Wala na sang direksyon ng kabuhi ko, pre. Si Lucille ang rason sa mga kadalagan ko. Siya ang hangin sa idalom sa akon mga pakpak. Kagkaroon nga wala na siya, pre. Wala naman sang pulos ang tanan para sa akon. No, hindi ka maghambal sina. Sigurado nga ako nagapamati subong si Lucille.
Makikid siya sa imo. Sigurado nga gusto niya nga magmalipayon ka. Wala siya nagsabat. Daw kadalom sang ginapaminsar niya. Pre, nagabalik ba lang mga patay? Oh, siyempre wala, no? Paano mo mga patahag sa ako ng natabo kagabi? Ha? Ay nga man. Anong natabo? Nakita ko si Lucille. Ato siya sa balay, pre. Pre, bunga lang ina sa imahinasyon mo. Gusto sang kaisipan mo nga makita si Lucille. Kagamoy lang natabo. Apang ang matuod, wala kang gidman sa may nakita. Siguro, gusto si Pare Ruben. Basi kung imahinasyon ko lang ang tanan. Ang bayo pa. Matulog ako. Piliton ko nga makatulog. Agud nga makapahuway ang kaisipan ko. Kinahanglan nga makapokus ako sa akong trabaho. Piyungon ko nga akong mga mata. Kagpiliton ko nga makatulog. Natulugan gali ako. Apang nakabugtaw ako. Tungod na batsyagan ko, nga may hangin nga nagdapya sa akong dulunggan. Si Lucille? Ari siya? Nagatindog sa tiilan sa akong kama? Kag nagatulog sa akon? Tilawan ko nga kusuon ng akong mga mata. Ginatip lang ako sa akong pananawan. Parehosan ginsiling ni Pare Ruben. Muklaton ko nga akong mga mata. Oh. Hindi. Si Lucille? Ara gyapon siya? Wala ko ginamata-mata lang. Kag mas nga wala ko nagadamgo. Tungod matuod nga ara sa akon atubang si Lucille. Lucille! Lucille, asawa ko! Hakson ko siya! Hakson ko siya! Hindi! Natumba ko? Naglusot ako sa lawas niya? Apang paano? Makita ko siya? Apang hindi ko siya mahimo nga uyatan? Hindi. Hindi ako kontento nga magtulok lang sa iya. Kundi, gusto ko siya nga makos ang tuman kahugot kag mahalukan. Lucille, asawa ko. Wala ka lang makaibalo. Kung daw anong kahidlaw ang ginabatyag ko sa imo. Hinali lang nga naghuyop ang mabugnaw nga hangin. Sa diin balay na magaling. Isirado man ang may bintana kag kwarto.
Hinalay lang ako magintuyo. Mabalik ako sa akong niligdaan. Maigda ako sa kama. Kag mabalik ako sa pagtulog. Wala niya ginasabat ang tawag ko. Ay, nabalaka ako sini. Sugiran ko na lang si Sir. Nakahibalo ako. Nasa opisina naghalin ang tawag sa telepono. Ayan. Natingala sila nga adlaw na. Wala pa ako makareport. Wala ako sanggana nga mag-ubra subong. Ginatamad ako. Hindi man gihapon ako makaubra sang tadlong. Tungod lain ang ari sa kaisipan ko. Malakat ako. Makadto ako sa bookstore. May gusto ko nga baklon nga libro. Nga gusto ko basahon. Ari, amo ining gusto ko nga basahon. Ining libro bahin sa mga paranormal. Dalon ko ini sa counter kag bayaran, kag magpauli. Dito ko basahon ang libro nga ini sa balay. Interesante matuod ang libro ngayon eh. Nanamian ako. Ilabi ng bahin sa mga nagkalamatay nga nagbalik, kag nagapabatyag, kag nagapakita sa mga mahal sini sa kabuhi. Kag sunod diri sa libro. May rason kung nga ang nagabalik-balik ang mga kalagsang nagkalamatay. May buot sila silingon. O kung hindi gani, may gusto sila nga ibilin sa mga mahal nila sa kabuhi. May ara man nga hindi mabato ng ila kamatayon. Gani, padayon ini nga nagabalik-balik sa balay nga ginaistara niya. Nagapakigsimpon sa mga tao nga nakaupo niya sang buhi pa siya. Do ginaganahan pagid ako sa pagbasa sang libro ngayon eh. Kagusto ko mahibalaan ang rason kung nga nagapakita si Lucille sa akon. May gusto bala siyang ihambal sa akon? Wala na gali sang unod ang ref ko. Ang bayo pa, mamakal ako. Ay, wala na ko makusisa sang iban ko pa nga makinhanglanon diri sa sulod sang balay. Mahimos ako kag maglakat. Apang antisina, tawgan ko anay si Mitch. Paibalon ko siya nga kabugat sang lawas ko. Kag nakahibala ako, nga mahangpan niya ako.
Ano? Nag-absensya nga wala man lang nagpahibalo sa aton? Sir, ako nang nagapangabay sa imo. Hang palang anay si Arnel. Tubtob subong. Hindi pa niya mabaton nga wala nang pakaisa ko. Si Lucille. Ang ginakabalakan ko lang, Mitch, kung makalambutin ni sa ibabaw. Ining mga ginabuhat niya. Madulaan gid siya sang ubra. Kabay pa. Nga wala ko sa may nalimtan sa ginpamakal ko. Oh Diyos ko! Sa baksit! Makita ko nga nagapungko si Lucille. Kalain sa pamatsag ko. Nga ngayon nalila ako ang ginkulbaan. Lucille! Palihog! Hindi! May truck ang masugata ako! Ipahigad ko sa lakyan ka padulugon! Oh, shit! Maayo lang kayo nakapangaman dayon ako. Kung wala, ayhan, magkaupod na kami subong ni Lucille. Apang hindi. Hindi sa amo sini nga paagi nga gusto ko siya nga makaupod. Hindi ko kinahanglan nga mapatay. Para nga makaupod ko lang siya. Kung sadto, sa balay lang siya nagapakita. Subong bisan sa salakyan. Nagapakita na siya. Kagtungod sini. Mas nagadugang na gid ang handom ko nga matunaan ang pamaagi kung paano makigangot sa mga patay. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong suginanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ahatak! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako si Julie Stander, 62 years old. Nag-star sa Purok Santo Niño, Sumag, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos ka gift pack. Salamat gid sa sponsor. Salamat sa Enhanced Swerte sa Palengke. Sang Star FM Bombo Radio. Mag-entraman ka mo para magdaog ka mo pareha sa akon! Yay! Basta Radio Bombo! Number 1! Star FM is all for you! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga na mga tagpalamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang ato natagan sang kabuhi. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan, nga nagkapatawag lang sa ngalan, Cha Bising. Nagapanuigo na siya sa 83 anyos. Naging kalingawan niya ang pagpamati sang drama sa radyo. Gani na pinsaran niya nga ipasakop ang kasaysayan sang pagigugma sang anak sang iya nga amo sadto. Nga tawgon lang naton sa ngalan Dayan. Nagatrabaho sa bilang kabudig si Cha Bising sa isa kamanggaranon nga pamilya sa Manila. Ang iya nga amo, bantog na negosyante. Duha kabilog ang ilang mga anak. Kag magulang sa ila nga mag-utod si Dayan. Nagatrabaho ini sa isa ka istasyon sa radyo. Isa ka investigative nga programa, kag madamo na siya sa nabuligan nga mga babae nga naagrabyado. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Who never made you stay. Loving too much hurts too much. Ay, hindi ka na magkaon, Day? Dito na lang ako sa tiping makaon, Nanay Bising. Ready na bala si Mating? Kaina pa. Sige, Nay Bising ha. Malakat na ako. Halong. Ma'am Dayan, may phone call ka. Sino ko no, Ila? Lalaki man ini, ma'am. Hindi ba siya gusto nga magpakilala? Ano ko nung kinahanglan niya? Wala man siya naghambal, ma'am. Basta importante ko, no? Sige. Palihog abis ang phone. Ari, ma'am, Hello? Dayan Ambrosio. Yes? Who's this? You will be dead. Oh! Who's this? Ginpatay ko na siya. Sino? Si April. April? Sino siya? Hoy, mister. Kung sino ka man, untati ng pagpamahog mo, ha? Tungod hindi mo ako mapahog. May hisog kagid matuod. Wala mo na madumduman si April. Siya nga akong asawa. Nga ginlaygayan mo nga bulagan ako. Inahigugma ko gid siya. Litsi ka. Kag nagpamati siya sa imo, ginbayaan niya ako. Habang wala sang iban nga makapulos sa iya, tungod ako lang siya. Ako lang. Are you crazy? Kung matuod man nga ginbayaan ka ni April, dapat lang siguro sa imo ina. Tungod hindi ka man niya siguro pagbayaan kung maayo ka nga tawo. Ginpatay ko siya. Ginlubong. Kag ikaw
ikaw, Dayan Ambrosio, amo ang idason ko. Kinbutang na niya. Hinali ko lang nabatsyagan ang pagpalamugnaw sang kamot ko. Ma'am? Sino ato? Ma'am? Isa ka tawo nga wala man sang mahimo. Ella? Yes, ma'am. Kung may manawag gani, nga hindi man lang magpakilala, hindi na lang siya pagpahambala sa akon, ha? Okay? Yes, ma'am. Hindi ako makahangop. Kung nga amo na lang sini ang akon ginabatsyag nga kahadlok. Paano kung hindi pagpamahog ang tuyo sang lalaki nga ato? Paano kung matuod ang ginahambal niya nga may ginpatay siya? Kag paano kung ako na matuod ang isunod niya? Mahimos na ako kag magpauli, Madiretso ako sa parking area. Kay nagahulat dito sa akon ang driver sa salakyan. Sa diin kita makadto, Daydayan? Mapaulian na kita sa balay, nong. Mailis lang ako sang bayo. Kag pagkatapos, makadto kita sa hotel sa diin. May nakasit ako nga dinner meeting. Mga alas 7 sang gabi, nong. Sige na. Malakat na kita, nong. Ati huo, Daya. Hindi gid madula sa kaisipan ko ang amo nga lalaki. Pero may nasugilanon bala ako matuod nga si April? Nakahibalo man ako nga kalabanan sa mga callers ko nagagamit sang alias. April? April? Bisan anuhan ko. Wala gid ako sang madumduman nga caller nga April ang ngalan niya. Ay, hindi ako mapahamtang nga. Ang kalabanan sa nagapanawag sa akon sa radyo, ginakuhaan namon sang numero sang ila telepono. Ngalan. Kag ang tanan nga na picture namon sa TV, may mga records. Tungod, gina-verify ko kung nagasugid sang matuod ang mga callers. Ay, boss, ipacheck ko ang tanan nga record sa mga feature stories namon.
Wala ako sa nakita nga April dere. Apang Aprilin, may-ari. Hindi ayan? Siya ini? Oh my God! Hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Basi kung ining ginatumod sang lalaki nga nagpanawag sa akon kahapon. Kag makita sa record ko diri. Nagpanawag si April sa akon. 2 ka semana na ang nakaligad. Ano palang tuyo niya? Kung nga ang nagpanawag siya sa akon. Anay ka, paminsaron ko abis ang maayo. Ay! Husto! Ang iya problema. Amo ang bahin sa paminsaron sang iya bana. May insanity ini. Ginadudahan siya. Nga kuno, may kabit siya. Kag battered wife siya. 2 ka bisis na siya nga nahulugan. Tungod sang pagkastigo sang iya bana sa iya. Kag suno kay Aprilin. Pila ka bisis naman sila nga nagasaylo-saylo sang ilistaran. Kay hindi ko no gusto ang bana niya nga magtinira sila sa isa ka lugar. Tugod nagaduda siya nga may laki si Aprilin. Pila ka bisis na kuno niya ginhandom nga bulagan ang bana niya. Apang ginapahog siya nga patsyon. Apang ginlaygayan ko siya nga hindi siya magpahadlok sa bana niya. Ginhambalan ko siya nga magkadto sa pulis kag ipablater ang bana niya. Kag ginhambalan ko pagid siya nga kung may diferensya sa utok ang bana niya, ipalantaw niya ini sa doktor para mabulong. Kag kung hindi na niya madala ang pagpakiupod sa bana niya, bulagan na lang niya ini. Kag magkuha sang restraining order. Halin sa korte. Para hindi na siya mapalapitan sang bana niya. Ginhatag ko pa gani sa iya ang phone number sang kilala ko nga abogado sa Public Attorney's Office. Kag wala labot sina. Ginhatag ko pagid sa iya ang phone number sang association sang mga babae nga ginaabuso. Para makapangayo pagid siya sang dugang nga ihibalo bahin sa problema niya. Ella? Yes, ma'am? Palihog ko abi dial sang phone number nga ini, oh. Sinong pangitaon ko, ma'am? Si Aprilin. Ote, Wala ko no si Aprilin, ma'am. sinong nakasabat? Ang ila kabulig. Sa diin ko no siya? 4 na kuno kaadlaw siya nga wala makapauli. Oh, Diyos ko. Hinali lang ako nga ginkulpaan. Abi. Ako na lang ang maistorya sa iya. Ari, mamo. Hello? Nadula bala si Aprilin? Hindi na gani ako mapahamtang, ma'am. Hindi ko man abi kilala ang mga paryente ni Ma'am Aprilin. Sino ini palihog? Kakwan. Isa ka abyan. Ang bana niya, sa diin? Wala naman nagapauli diri si Tuto. Sugod sang nadula si Inday Aprilin. Nagapanawag lang siya diri. Kaginahambalan kami. Nga hindi na paghulaton si Inday. Naadlok na gani ako eh.
malain nga natabo sa iya, ma'am. Ano ba lang buot mo, silingon? Hindi ako gusto nga magpaminsar sang malain. Apang nagaduda ako. Nabasi ko may ginhimo nga hindi amo si Tuto kay Inday Aprilin. Ano? Basta, ma'am, nakabugtaw na lang ako pagkaaga sadto. Nga wala ni si Inday Aprilin. Naglakat ko na ini silingi Tuto. Sino ba lang ngalan sang amo mo nga lalaki? Ang iya ngalan, si Ed, ma'am. Amo lang inang nahibalaan ko nga ngalan niya. Kay mga isa ka bulan pa man lang ako diri nga nagatrabaho, ma'am. Kag bagong saylo lang kami sa balay nga ini. Apang sa sulod sang malipot nga panahon nga ina, nakita ko ang pag-antos ni Inday Aprilin sa bana niya. Diyos ko. Mahalay na gani ako diri, ma'am. Nga aman. Nahadlok na ako kay Tuto Ed. Amo ba da? Sige Salamat gid sa pagsabat mo sa mga pamangkot ko. Bye. Madamo pa kung tani ako sang ipamangkot sa iya. Apang wala ko na lang ginpadayon. God. May isa ka inosente nga biktima. Kag nag-agom sang masakit nga kamatayon. Daw ginakonsensya ako. Tungod kun matuod ang ginasukid sang maid. Kagun ginpatay matuod si April. Isa man ako sa balasulon. Sa naangkon niyang kamatayon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa nagidin niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. ₱6.5 million cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang-una! 1,000. Ikaduha! 2,000. Ikatatlo! 3,000 ka bisis. Kaya imo Isa ka baldi nga urukan nga ako nabaton. Ako si Serino Binancio sang Barangay Pahalukul, Bacolod City, nakadaog sang 3,000 pesos ka guro ka na premium akon. Nagdaog sa 6 sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Salamat gini nga madamo. Ining 3,000 pesos si bakal sang bugas nga isa kasako kag sa bil sa Sidiko. Madamo nga salamat sa nagapamati kag sa mga kilala ko dira. Kamu mismo pumati man mag-angkon man ka makadaog man kamo sang premium nga naangkon ko. Gani kamo mag-intra man sa promo sang Bombo Radio agud makadaog kamo parehas ko. Salamat gid nga madamo. Basta Radio Bombo #1. Star 18 is all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me What's good and forever without the two and my together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nasalapuan naton ang lagabong site. Lagabong site? Ano nga lagabong site? Ang duog sa diin, una nga ginlampaso sa bagyong barko. Kag sa lagabong site ngayon na, nawasag ang tanan. Kag nagsarurot dayon si El Diablo. Pero sa pagbanta ko, ikaw ang akong good luck charm, Lorraine. Ako? Nga nakasiling kasi na. Tudara ka sa tupad ko sa makita ko ang espada. Gusto si Chuy Pablo. Nakibalo ako nga ako. Ikatatlo lang nga henerasyon sang treasure hunter. Nga ginalagas sang dimalas. Nabuhi ako kagingamit ko nga akong ulo. Kag wala ko sang nakilala magluwas lang kay Chuy Pablo. Wala man ako sang propiedad. Magluwas lang sa akong napsak nga ginahigot ko sa akong likod. Isa ko kalagawan. Kung din ako dalon sang baha, dira man ako. May mga prospects sang kwarta ngara sa idalom sang dagat. Makahatag ina sa akong sang jutay niya kahapusan. Abang wala ini sang gidbago. Ako giyapon si Jack. Wala sang permanente nga address. Kagang kwarta, 4,000 ka pisos nga nadasok sa karton sa sigarilyo. Kaya wala ako sa matarong nga makigabyan kay Lorraine. Wala ako sa matarong. Masaka ako sa yate. Oy, Lorraine! Ikaw galain na? Aabing kamot mo.
Iduhon sa akon. Kaptan kay ko pasaka. Sige na. Ho, Pablo! Oh. Bay, ano na tabo, ha? Malapsi ka kayo, ah. Wala! Wala, Pablo! Conrad! Conrad dari anay! Magdala ka sa brante! May natabo kay Loren! Oy, Jack! Ara ka galit dira? Ano natabo? May natabo bala? Wala. Wala sa natabo, Choy. Ari na kami ni Maria. Ari naman ang brandy, oh. Loren, Iha, ano ba lang natabo? Maghambal ka, anak. Mami, tanawan ninyo. May nagakahulog nga bulawan nga coins. Halin sa dala nimo nga bag? Mami, nakita na mo ni Jack ang kabansang manggad sang Doña Filomena. Ano? Ha? Hindi. Sa kadamo ng mga bulawan? Kag hindi lang ina. Aring kulintas, oh. Nalibutan sa mga diamante. Tanawan ninyo. Kag madamo pa dito, Dad. Hindi. Daw sa hindi ako makapati sini. Manggarano na kita. Nakuha na mo ni Jack ang manggad nga dala sang Doña Filomena. Ano? Kinahanglan nga madokumento naton ang tanan. Kag napatod ko. Patod nga kita ang mangin cover sa magazine nga National Geographic. Hindi anay. Hindi ani naton pag-ipahibalo na diskubrihan naton nga ini. Kinahanglan, magapabilin ini nga wala sa may magkahibalo bisan sino. Talagsarang ini nagkakatabo. Kag may mga tao man nga makahimo sa tanan nga paagi agud na nga makatilaw man sa parte. Gani kinahanglan, maalirto kita tanan. Maipamangkot ako sa imo, Jack. Ano ina, Lorraine? Wala mo mahinambit sa ako ng imo, Iloy. Wala ko sang madumduman nga madamo sa iya. Nagalin siya sang jutay pa ako eh. Naghalin? Oo. Nadulaan siya sa amon sang interes. Sang dito kami na base sa Sulo. Ang ako na may kasi si Pablo. Naga-repair sang guba namon nga mga sakayan. Hindi mayusad to ang panahon. Nadumduman ko sang masami. Nga pirmi sila nag-aaway. Isa kadlaw, ginpakadto niya ako sa amon kasilingan. Nagsiling siya nga may kaladtuan siya. Kag hindi siya gusto nga mag-upod ako sa iya. Naglakat siya. Kag wala na siya magbalik. Amo gali? Bisan paano nabuhi kami. Masakit para sa ako na may. Kagabuman sa akon. Apang amat-amat nga nagpali ini. Magluwasan sa panalagsahon nga sakit. Ilang katuig ang nagligat. Nakakita ako sa divorce paper nila sa ako na may. Ang ako ni Loy, hindi maluyag nga magkustudi sa akon. Kung hindi masa maluyag nga magbisita sa akon. Gusto lang niya nga manginhilway siya. Kag nakuha niya ina. Wala mo siya makita halin sadto kag hasta subong? Wala. May pangabuhi na siya. Kagamo man kami. Sugod sadto, nagalibot na kami sang akon amay sa tanan nga bahin sang kalibutan. Tubtob nga nakilala sang akon amay si Van Dyke. Sino si Van Dyke? Ang tao nga nagpatay sa akon amay.
Pero kung nakahibalo ka, Oh, nakaibalo ako. Partner sila sang halos sa katuig eh. Ang ako na may manugsalom ang trabaho niya. Kay si Van Dyke naman, ang pagsalom isa lang kahabi para sa iya. Kay nakaangkol na siya sang interes sa treasure hunting sa nagatuon ini siya sa pagsalom. Isa siya ka manggaranon nga negosyante nga makasarang magbakal sang bisan ano niya nga magustuhan. Amoy na nga ang gusto niya baklo niya ang treasure nga makuha namon. Sang ulihi may ginapangita siya nga kulintas. Kaya nagpinsar siya nga makita niya ini sa isa kasakayan nga nalunod sa maabdan sang bagyo sa kadagatan sang Pasipiko. Hindi siya sampaton mag-dive. Apang madamo siya sang kwarta. kaginkuha niya ang imo amay? Oo. Ang ako namay among pinakasampaton nga diver sadto. Kagusto ni Van Dyke, ang kwao niya, amo ang pinakasampaton. Nga kon amay among pinakasampaton sa mga tinion nga to. Gikuha niya ini, agod magtudlo sa iya. Gintudloan sa sang ako namay sang tanan. Kag si Van Dyke, daw sa mabuang sa kulintas, nga ginatawag sumpa ni Lorelai. Sumpa ni Lorelai? Nabatian ko nga si Pablo nagasugilanon parte sa kulintas nga ina. Isa ina ka kulintas nga ginapanagiyahan sa isa ka babae. Nga ginakabig nga isa ka manughiwit. Ginpatay siya sa kalalangan sa pagsunog sa iya. Ang kulintas nga napunihan sang ruby, diamond ka gold, kag sang iban pagig nga mga malahalon nga bato. Apang hindi ang mga bato ang ginahandom nga makuha ni Van Dyke, kundi ang gahom sang among nga kulintas. Ginsiling ni Van Dyke ay may family connection siya sa among nga manughiwit. Bullshit. Apo may mga tao nga nagapamatay tungkol sa mga butang nga ina. Ano nga klase sang gahom? Magic. Tungkol may sumpa kuno inay. Ang bisan sino kuno nga makakuha sina, makakontrol sa among nga kulintas. Kag makaangkon sang manggad kag power. O kung bisan ano man nga gusto nila, makuha nila. Apang kung ang kulintas ang magakontrol sa ila, madula ang labing malahalon nga butang sa ila. Apang si Van Dyke, among nagaangkon sang dako nga kontrol. Tumalagsahon. Amo pala ako makabati sang amo sina nga istorya, Jack. Ote, nakuha bala ni Van Dyke ang kulintas? Wala. Apang maidiya siya nga nagabutig ang ako na may sa iya. Kagusto siya. Nagsiling si Che Pablo nga ako na may nakakita sang papilis nga nagapamatuod nga ang among nga kulintas nabakal na sa isa kamanggaranon nga katsila. Kagsuno sa padayon nga pagpangusisa sa nga kunamay, ang among nga kulintas ato sa galyon nga ginatawag Isabela. Apang ginhipsan lang nila ini ni Choy Pablo. Bangod, wala niya ginsaligan si Van Dyke? Wala. Sa gabi ngayon na, naglalisay sila ni Van Dyke.
Ginpasibangdan ni Van Dyke ang ako namay. Nga ginatago ni tatay ang among ako lintas. Nagasaligid si Van Dyke nga ang kulintas ara sa ilagin kot-kot nga bapor. Ginkadlawan siya sa ako namay. Ginsilingan sa ni tatay nga buang siya. Kapag aga sina, nagupod si tatay sa pagsalom sa iya. Kag dito, napatay ang ako namay. Jack, wala mo masugid sa akon kung sa ano siya napatay. Nalumos siya. Nagsiling ang iban ngang oxygen wala ma-charge sa mayo. Butig ina. Ako ang in-charge sa mga equipment. Kag nakaibalo ako na wala sang diferensya ang mga gamit niya to. Kasang ato nang ako namay sa kadalumon nga 80 katapak. Wala na siya makabutwa pa. Ginsabutay siya ni Van Dyke. Nitrogen narcosis. Rupture of the deep. Osto, amoy na. Amoy na ginsiling ni Van Dyke. Ginhulatan niya nga mapasaka ko no sa ibabaw nga ako namay. Apang nangin padlos ko no nga ako namay. Kaginbutong paganin niya ko no si Van Dyke pa idalom. Nagsalom ako sa idalom. Sa magbutwa si Van Dyke. Apang ulihin na. Patay na ang ako namay. Mahimo nga isa ka aksidente nga tabo, Jack. Isa ka malain nga aksidente. Hindi ato aksidente, Lorraine. Kag hindi man ato sumpa ni Lorelai. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang Philippine Standard Time, 34 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza 13 sa bulan sang Setyembre 2022. Martes karon adlaw, Martes edisyon sa ato ng pagpalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga balita, sa aton mga issue kag topiko nga pagtalakayon, una kita sa aton mga nagapanguna nga mga balita. Diri aray kita sa balita lokal. Councilor Vladimir Gonzales magasunod sa cease and desist order nga ginpapanaog ni Mayor Albi Benitez. Ka Governor Lacson nagalaom nga dungan nga ma-fundingan ang Iloilo Guimaras kag Guimaras Negros Bridge. Kaso nga murder igapasaka sa suspitsado nga nagpatay sa isa ka senior citizen sa barangay Takuling. Mangina kaupod man naton karon banwa sa aton nga pinaka mga issue kag topiko sa pinaka mga issue lokal aton pagtalakayon. Mangina kaupod naton karon si Councilor Calaw Puentevilla nga mo ang committee chairman sa Committee on Health. No, kagati timing gini kagapon samtang nagabiting sila ni Mayor Albi Benitez, may kantanan sa wearing sang face mask. Di isang hapon na nagpagwasang executive order si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kwa na lang hindi na siya mandatory, no? Hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask. Depende na naya sa imo kung masuksok kag yapon o kung hindi na. Istorya nato na karon dugay-dugay kag subong man bilang committee chairman sa Energy and Public Utility ihibalon taman sa kay Councilor Calaw Puentevilla ang naistoryahan nila sa bahin sa Prime Water kag subong man sa Central Negros Electric Cooperative sa ila sila nga pag meeting. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, Department of Health na nagpatag mga kabayanan sa pagpapahayag sa ato ng presidente sa optional nga mangin optional na gid lamang ang pagsuksok sa face mask kung ara ikaw sagwa sa imo nga puloy-an. Kag ang balita international, pungsod Japan posible nga magahalugman sa ila sining travel restrictions para mapabakod ang ilang ekonomiya.
Kaysa nagligat to do may ara sila sang hugot-hugot nga restriction sa pagpasulod sa mga katawhan dito sila pungsod subong bumbuharod do ginalugan na nila. Ti alams na this, no? Pag siling halug na ang ilang nga restriction nga daw okay na sila daw makaalaw na sa pagpadulong dito sa pila ka mga pumuluyo gikan sa iban nga mga kapungsuran. Daw maayo ini nga balita, no? Kag tiyamo to siling sang kilala ko alams na this. Sa amo nato ni mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Mangin kaupod man naton karon, no? Jutan ko lang na wala ma-mention nga mangin kaupod man naton karon sa isa ka interview si Pinro Hirangaya. Ini may kangtanan mga kabyanan sa may kangtanan ini sa ilang findings, no, sa sining project nga patigayon karon ni Councilor Vladimir Gonzales nga ginapapanawagan ng mga isang cease and desist order. Hibalo nato karon kun anong findings sa ila sining inspeksyon. Naglapaw bala sa latid ang ginimo nga project ni Councilor o kung tamang-tama lang nga natungtong sa nasakupan siya nga titled property. Ibalo nato na karon dugay-dugay. 39 minutos ang nakaligad sa tangnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Kuhaon naton karon dugay-dugay, no? Ang report sa patrol magakuha mga kabyanan sa pila ka mga reactions nagikan sa aton nga mga manugbaligya sang face mask. Ano ang ilang reaction kay gina sa Bumbo News Center kung nabatian nyo to, may mga nagkalain-lain nga mga reaction sa mga nagabaligya sang face mask. Kung sa sining executive order nga ginapapanaog ni Presidente BBM Jr. Nga hindi na mandatory ang pagsuksok siniti siling sa iban tong manugbaligya. Parang taguon na ni or ipamilak na lang ni. Tiyan anong tanabi karon kay nagtapos na ang tion nga nangin mandatory ang pagsuksok sini. Kita naman ta sa lain nga lain nga pangnegosyo nga magkakwarta naman kita. Kaya sa subong nga panahon banwa kinahanglan mabakas kita magpangita sang kwarta. Otherwise magutman gid kita. Nga sige lang saka ang presyo sang mga balaklon. Ang kambyo sang dolyar nagasaka man. Ti mayo lang niya sa naga-earn sang dollars. Kay dako ang ila nga kwarta nga matipon kay dako ang kambyoanay. Pero ti amo nagyapon ang ilang mga pamilya diri sa Pilipinas nagabakal magyapon sa mga balaklon nga tuman ka mahal. Galing kiti amo lang ng bintaha, nagamahal ang balaklon, nagadako man ilang remittance. Sa mga wala himata nga naga-earn sa nga dollars, ti matuon na kita pananom-tanom sa aton nga palibot sa ugsaran. Kagay na samtang nag-drive ko sa auto pa kadto sa Bumbo. Gabalikid ko sa wala kag tuo. May mga malabyan kita nga mga balay nga may mga malapad sang ugsaran, hilamon ang nagatubo sa higad sandalan, sa higad sang sa shoulder sandalan, mga hilamon ang nagatubo. Sining kubo kanugon man sining nga mga duta, ning daw katambok man nga duta. Kung ang gobyerno abi i-require ang tanan nga mga pumuluyo nga may mga puluyan nga i-require abi nga tanan nga mga may ugsaran, tamnin nyo kamatis, tamnin nyo dahon sibuyas dahon, tamnan nyo sang talong, ukra o kung ano pada nga pwede makaon la. Kung tanan siguro nga mga puluyan nga may arasang mga tanom ang palibot, makaangkon kita mga kabiyanan sang ginatawag nga food security. Hindi kita magutman ng mga Pilipino. Galing kay tiway man. Kanugon sa mga duta nga tiwangwang lang, hilamon ang nagatubo. Imbis nga sa ugsaran naton sa tubang balay, sa mga kuwang balay nagapamati subong. Kung may mga ugsaran kamuda, ang inyong atubang balay, abi, kanal naman lang, kag hilamon naman lang nagatubo. Hawanin nyo lang ang tamni sa mga ulutanon. Wala labot nga may maluto pa kamo sa inyo kada adlaw kinanglanon, nagatahom pa lang tawon nga hindi hilamon na nagatubo sa tubang sa inyo balay. Sige, 42 minutos kaligid sa tagnang alas 11.
Magabalik kita mga kabyanan pagkaligad di lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ata! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako gali si Jeanette De La Torre, 52 years old, sa Block 65, Purok San Roque, Barangay Hindumanan, Bacolod City. Nagdaog sa swerte sa palengke, dire sa Sumag Market. Ginapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kag Star FM nga ako nagdaog sini nga aga. Gani ginaagda ko kamo nga mag-entra, nga kamo magadaog man subong sa akon. Salamat sa mga sponsor kag sa Bombo kag Star FM. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga. Pabalik mga kabiyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto sa biya ka linya ang punong barangay sang barangay Banago si punong barangay Ricky Mijares. Kap mayong aga. Bumbu Daniel mayong udto kag mayong udto sa nagapalanti sa Bumbu Radio kag sa barangay Banago sa mga tanan nga pumuluyo mayong udto. Okay, Kap, ano ang imo nga mahambal karon sa sining ginpapanawag nga cease and desist order ni Mayor Albi Benitez batok sa kumpanya ni o kung batok sa kay Councilor Vladimir Gonzales nga naga-represent man sa iya nga kumpanya? Una nga biso Bumbu Danilo ang barangay council upod sang pumuluyo sang barangay Banago. Kapasalamat ka dako kay Mayor Albi Benitez nga sa diin na atagan niya man pagtamod ang amon nga ginareklamo nga sa diin hinitanan mausayan kag matagan sang ustisya ining project nga imo ni Councilor Vladi Gonzales diri sa barangay Banago. Aha. Okay. Pero sa subong wala pa kamo sang ano na lang ginahulat yung subong hindi ba may ginpatigayon nga inspeksyon dira ang taga DNR wala pa sang magin forward sa inyo sa mga findings nila, sir? Amo na gani bumudan importante gina diri sa amon sa barangay Banago. Sa diin maayo kami sang resulta sang inspeksyon sang DNR kag INVI. Sa diin nag-stop ang operasyon ni Councilor Vladi tungod guro nga may nakita man sila nga dapat ipatuman gid ni Councilor Vladi nga i-stop niya kay may mga violation man siya. Aha. Okay, pero sa initial dito sa ginpatigayon sa nagligad to nga public hearing sa inyong barangay daw wala gito sang may positibo nga nga resulta, Kap? Wala to bumbudan pero nami tani to kay galing kay ang ahensya nga mapatunga digtong DNR wala nami tani to kay ara gid sa barangay ang public hearing. O galing kay tiamo tong natabo nga sa public hearing namon ang nagpresentar to ya si Councilor Vladi sa DNY man to siya nagpresentar as a councilor sang siyudad sa Bacolod nagpresentar to saya sa kagalingon niya nga proyekto. Aha. Sige, Kap, hulaton ta na lang siguro ang result sang investigation man sang findings sang DNR kay karon ma-interview man ko sa kay OIC Pinro Hiranggaya. Siguro diri tali may baluan karon kung ano ang ilang mga initial findings kag base mo ng mga pagabasihan man naton sang kung ano pa nga mga tikang himuon nyo sa plabuton, Kap. Tama na bumbudan no kay kami mapatigid ya kami sa DNR kag kung anong investigation nila patiyo namon kag amo ganina nga panawag ko sa mga media nga ang diri nga mga programa nga sa diin may proyekto di si Councilor Vladi Gonzales, ilamin na kinamidya, kapangayo ko bulig sa inyo sa media para nga ini nga proyekto na aton matagan sang pagdamod kag insakto nga proseso. Okay, sige. Kap, salamat gid sa imong oras kay mga udto sa liwat. Salamat man Bumbu Daniel sa simpo nga ginatag mo sa akon. Mabuhay ka. Si punong barangay Ricky Mijares. Ara na no, ginkalipay gini nila ang cease and desist order ginapapalaog
Kag para matadlong ang pila ka mga proseso nga masunod ni Councilor Gonzales sa pag himo nila sa pila ka mga proyekto dira sa area sa Barangay Banago. 9 minutos ang nabilin ka mga kita sa tag ng alas 12. Ang patrol nagapadulong tugina sa mga nagapang obrasang o kung nagabaligya sang face mask. Bumbo Harold liw ko to sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton daw sa ila sining location subong kay hingagawon ko na antis ang news center. Ibalo naton ko ng reaksyon sa pila ka mga nagabaligya sang face mask. Subong hindi na mandatory ang pagsuksok sini. Pero hindi ka mo madulaan sa paglaom. Kung may ara ka mo sang ginapaubos para nga mga stocks, hindi na ka mo mag-order sang panibago nga stocks kay base kanugon lang ining inyong stocks. No, ang inyo nga nabilin ipaubos yun lang ni kay apisar pa nga hindi na mandatory sa gyapon may mga kauturan kita nga magasuksok sang face mask. No, nagapakamaayo nga magsuksok lang gyapon sa face mask. Kag sa sulod sang mga malls basta indoor gani, gina-require pa magyapon ang pag-suksok sa face mask. Sa piyang kalinya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Yes, Bumbo Dan. Dahil ko sa Bumbo sa Purpose of the Artex. Ang face mask, nasa kilid-kilid lang malamang Bumbo Dan. Dili sa mga bloke. Okay, so si Ma'am Gemma, itong nga ko ang reaksyon regarding sa bagong mandato nga okay nang ni mag-face mask sa outdoor areas. Ma'am Gemma, ano pala dito ta? Makaluwa. Ma'am Gemma, kamusta man diri ang pagbaligya, especially sa face mask, ma'am? Mabakal Japon? Okay, mabakal nun sa biyapon ng face mask. Tagpilang pinakabarato nga face mask? 5 pesos. Ano na siya nga design? Fresh na para sa akon. Mamudan, ining face mask ng suksok ko, tag-5 isa kabilog. Halimbawa, bakal ka set pila? Isa ka set, 65. 65. Bali, amo na siyang presyo, yalin sa una pa or subong nagbago na? Amo man gyapon. Ang pinakamahal, ano klase ng face mask? Ang ano siya, Rio? Ipakita tabi. PA95. Ang medyo mayo lang tawon. Ang gabi bala design bala ba modern? Tapi lang na siyang isa. Tag-7. Pwede ka baligya isa. Ang visa ka set. Ng 75 baligya ng. Pero ma'am, mo ni ma'am kay amo ni ang wago nga mandato, sa imo makapekto ni sa kita mo as gabaligya ka face mask. Okay lang sa gyapon. Kung nagdutay? Okay man, mas nagdamo pag Bumbo Grace. Yes, Mamudan. Pero nakaibalo na gid man siya nga may ara na sang ginpirmahan nga executive order ang presidente nga hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask. Pero ma'am, kabalo ka na sang bagong bagong order? May EO ni siya, no? Bagong ginpirmahan sa presidente, magsuksok sa face mask. Wala ko kabalo man. Wala kabalo. Pag ka nakabalo? Sa iya? Wala gidi, subong lang gidi. Ipaibalo sa iya, Bumbo Grace, nga sa bilog ng Pilipinas, subong, hindi na gina-require, hindi na mandatory ang pagsuksok ng face mask. Kunara ka sa gwa, no? Pwede lang nga magsuksok ka, pwede lang nga hindi. So ano ang paglantaw niya sini sa mangin epekto siya nga baligya subong, kumo nga hindi na gina-require ang pagsuksok sa face mask. Sa imo ma'am kay gabaligya kag sa face mask mo dugay na. Kay hindi na siya required sa bilog nga pungsod Pilipinas, especially sa outdoor areas. Mabaligya ka pa or nung imo sa nga mambar? Hindi na siguro kay hindi naman bala kinanlan. So hindi ka nabaligya. Hindi ka nagakuha sa sa mga litera na. Wholesale lang. Magalang siya mo. Hindi man gid tama lang. Pero damo pa siya stocks? Bumbo Grace? Yes, Mamudan. Damo pa siya stocks nga nabilin? Damo ka pa stocks, ma. Maliban sa display. Naman na lang. So, paupuso mo na lang na siya. Okay. Hindi naman wala pwede. Okay naman siguro kung wala face mask tao. Kung sa outdoor, pero kung sa mga kasakay ka sa jeep, hindi gid pwede nga wala ka face mask. O sa hospital pa gid, no, Mamudan. Sige. So, amo na Mamudan para kay Ma'am Gemma, hindi na siya kuno magakuha sang face mask nga i-display pa diri pa ubuso niya lang ni no ang nabili nga mga gina-display sa bong. Tiyan mo na gani no. Tiway ta mahimo kay natapos na ang tilion nga kinalanon ina siya. Kag kumong hindi na kinalanon, mangita naman ta sa mga bagay nga kinanglanon nga mo naman ibaligya ta
Ang tsakto na ba mo dan? Ang mga Pilipino, bisan ano lang man daya, basta legal, no, mangita ka na pamaagi. Una, ang pagdula ng isang face mask, amat-amat, ngita naman tas ang reserva, or bulos, no, nga makakita. Kita, daw, mas ibang baligya, Ma'am Gemma. Iba naman namaligya kung wala ng face mask kung madula man gid. Iba naman ni bulos ta. Amugid. Sige Hindi na magbulos ang imo nga partner. Bumugrace. Kamudan? Kita nga mga Pinoy resilient kita ya mo. Yes, resilient nga ka tama. pagtilaw ya masarangan naton ya nga tubangon. Oo, nakaya mo gani nga wala siya. Amugid. Hugot naman siya Bumugrace, salamat gid si mo nga oras. Bumugrace. Yes. Salamat gid si mo nga oras. Salamat gid. Para dugay News Center. Okay. Oo, gani man. Sige mo Dan. Live kita rin sa Burgos Public Market sa mga ginabaligyan sa face mask. Ini si Bombo Grace ng Labaton, nag-report para sa Masang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Naman mga gabi na report ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Resilient na mga Pinoy. Kayang-kaya anuman ang problema ginatubang. Dayon niya kahugot. Kaya ganyan lang siya. Mabalik kita pagkaligad gilamang sangya pila kami importante yung mga panumdum. Standby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News. Sa noontime edition, Setyembre 13, 2022 sa Christmas countdown. 103 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Medical expert at healthcare worker Yung taon. sa ating international news, pag-imbita ng gobyerno ng United Kingdom sa mga world leaders para sa libing ni Queen Elizabeth II, puspusa na. Samantala, ang American tree planting activity, 46,000 hektarya ng lupain, target ngayong taon para naman sa reforestation. Si Philippine National Police Chief Azuri naman humingi ng 6 na buwan hanggang 1 taon bago ma-stabilize ang sunod-sunod na insidente ng kriminalidad sa bansa. Samantala pa rin, ang Supreme Court sususpindihin daw ang lahat ng sesyon mula Nobyembre 5 hanggang 22 para bigyan daan pa rin ang bar examination ngayong taon. Sa ating international news, pag-imbita ng gobyerno ng United Kingdom sa mga world leaders para sa libing ni Queen Elizabeth II, puspusa na. Samantala, ang Amerika nakapagtara na rin ang unang kaso na namatay, dilan pa rin sa monkeypox. At sa ating entertainment news, pinakamalaking pangalan sa Hollywood nagtipon sa red carpet para yan sa 74th Primetime Emmy Awards. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo, Kasar Nation, isa pang grupo ng mga doktor ang kinontra rin ang desisyon ng gobyerno na pwede na ang optional sa pagsusot ng face mask kapag nasa outdoor. Sinabi ngayon ni Dr. Maricar Limpin, ang dating presidente ng Philippine College of Physicians, na ngamba siya sa malaking implikasyon na naturang desisyon. Ayon sa kanya, hindi pa rin naman daw nawawala ang pandemya at may nakikita silang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang ospital. Depensa pa ni Dr. Limpin, alam daw nila ang datos dilan sa ito ang nabibigay sa kanila mula sa ground. Paliwanag pa nito kung tutusin, napakababa pa ang porsyento ng mga kababayan na sumailalim sa booster shots at inasahan nila na hihina ang unang bakuna na itinurok sa ilan sa ating mamamayan. Isa pa raw sa ikinababahala ni Dr. Limpin ay ang mga taong hindi nag-iingat sa labas ng tahanan at pagdating sa loob ng bahay ay dala-dala na ang virus at makakasalamuha ang mga may sakit o immunocompromised tulad na lamang ng mga may sakit sa puso, sa baga, may sakit sa kidney, diabetes at iba pa. Samantala, una rito ay pabor din ang Philippine Federation of Professional Association sa naging pahayag ng Department of Health na dapat patuloy pa rin magsuot ng face mask sa mga public at open spaces kahit ito ay voluntaryo na lamang. Ayon sa Vice President ng grupo na si Dr. Benito Atienza, kinakailangan pa rin alalahanin ng mga batang 6 na buwan hanggang 4 na taong gulang at mga matatanda dahil sa vulnerable sila sa COVID-19. Dagdag pa ng eksperto, kinakailangan na rin ang dagdag na booster dose sapagkat patuloy pa rin bumababa ang immunity o antibodies ng lahat naman laban sa virus. Sa dagdag pang balita, pinag-iingat ng Independent Monitoring Octa Research Group ang gobyerno na magtakda ng panuntunan kung kailan ibabalik ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa mga outdoors. Ginawa ng grupo ang panawagan kasunod na rin ang pagbibigay na ng go signal ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na voluntary na lamang ang pagsusuot ng face mask outdoors. Sa statement, sinabi ni Octa Research dapat nakalatag umano sa gobyerno ang magiging triggers kung sakali para yan sa reimposition muli ng mandatory face mask. Nilinaw naman ng independent group na pabor sila sa luwagan ng outdoor mask mandate pero dapat na may basihan ng gobyerno na nakabatay ito sa siyensa at pagtitiyak para sa kaligtasan at kalusugan ng publiko. Ang Octa ay nagpadala na rin daw sa mga kinakaukulang ahensya ng gobyerno ng kanilang mga panukala bilang kondisyones bago alisin ang outdoor mask mandate. Samantala naman sa ibang balita, maki-update muna tayo sa aktibidades ngayon ng Pangulong Marcos na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. May follow-up si Bombo Dennis Samito mula sa Malacanang. Target ngayon ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mapabilis yung reforestation program ng pamahalaan. Kaya naman siya na mismo yung nanguna dito sa pagtatanim ng mga punong kahoy ngayong araw na kanyang mismong ika-65 taong kaarawan at isinagawa yan sa lalawigan ng Rizal. At maliban nga dito sa mga itinanim na punong kahoy, may mga itinanim din na mga puno ng kawayan sapagkat ito ay malaking tulong para sa pagkontrol doon sa erosion. Gayon din ay pinanggagalingan ng kabuhayan ng ating mga kababayan at madaling tumubo dito sa ating bansa. Iba't ibang mga lugar din ang pinagdausan ng kaparehong event sa Luzon, Visayas at Mindanao bilang parte ng kampanya para sa reforestation program ng pamahalaan. At inaasahan na magpapatuloy pa ang ganitong aktibidad sa mga darating na panahon. Doon din mismo sa venue ng pagtatanim ng mga punong kahoy ay binigyan ng cake ang Pangulo ng mga organizer ng naturang event. At yan ay kapiling niya yung mga miyembro ng kanyang gabinete, kasama na yung si Interior Secretary Benhur Abalos at ganun din yung iba pang mga nakatuwang niya doon sa isinagawang aktibidad ng pagtatanim ng punong kahoy dahil nga siya ay nag-birthday para sa kanyang 65th birthday ay sinabay niya na yung naturang malaking aktibidad. O ganyan, narito ang naging talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. To prioritize Mother Earth and encourage everyone to unite for her benefit. Indeed, this initiative will contribute to the DENR's National Greening Program, the country's most ambitious reforestation program yet, with the goal of reducing poverty, ensuring food security,
environmental stability, conserving biodiversity, and mitigating climate change, and adapting to climate change. More than 2 million hectares of reforestation sites were established from 2011 to 2021. An additional 46,265 hectares are expected to be developed in 2022. This program will generate jobs, will generate opportunities, and will generate livelihood for our countrymen. More than the economic benefit of this activity, we are essentially and primarily investing in ensuring that our planet remains a safe space. Never mind for us, but we are only custodians of this earth, but more so that we can say to the children, the Filipinos that follow us, that we have taken good care of that which they will inherit. Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng kanyang pagdiriwang ng kanyang kaarawan. At maliban dito, ay may malaking aktibidad din ang Pangulo na isinasagawa ngayon dito sa Palasyo Malacanang. May mga dokumentong kinakailangan lagdaan at mamayang hapon isa sa publiko ito at ating ibabahagi sa ating mga taga-subaybay. Maidagdag ko na lamang, Bombo Elmar, ngayon lamang din ay kakalaya ng ilang mga bilanggo na kabilang doon sa mga nabigyan ng tsansa na magkaroon ng panibagong malayang buhay matapos ang ilang taon na pagsisilbi nila doon sa kanilang sintensya na yung hatol ng korte sa kanila. At yan ay kasabay na iginawad ngayong birthday ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Nasa 317 mga bilanggo ito dyan sa New Bilibid Prison, Bombo Elmar. So ito ba talagang yun yung sinasabi na rekomendasyon ng Department of Justice Bombo Dennis at Public Attorney's Office na kanilang rekomenda na daang-daang mga bilanggo na palayain kasabay ng birthday ngayon ng Pangulong Marcos Bombo Dennis? That's right, Bombo Elmar, 370 yung napagbigyan. Although may iba pa na kasama doon sa listahan ng mga inirekomenda pero hindi ito lahat talaga napagbigyan dahil may mga kinakailangan pang kumpletuhin na mga dokumento at yung iba naman ay talagang labas pa doon sa criteria na ay tinatakda dito ng Board of Pardons and Parole at ng iba pang mga tanggapan na nakakasakop dito sa ganitong mga proseso. So titignan natin, baka by December may mga development pa at medyo pasok na sila dun sa qualifications. So pwede na. Kasama sa criteria yung edad, yung kalusugan ng isang inmate at ganun din kung nakapagsilbi, nagkaroon ng maayos na pamumuhay habang nasa loob ng piitan, ayan yung mga kwalifikasyon na tinitingnan para siya ay mapagbigyan ng pagkakataon na makalaya ng mas maaga kaysa dun sa kanyang sintensya, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga halagang impormasyon na yan. Ibinahagi inyo, Bombo Dennis, dyan sa Malacanang. At direktamente live mula dito sa Palasyo, Malacanang. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dagdag pang balita sa oras na ito, inihayag ng National Grid Corporation of the Philippines na maaaring magkaroon ng kakulangan sa supply ng kuryente sa bansa dahil sa madalas na power interruptions. Sinabi ni National Grid Corporation of the Philippines at spokesperson attorney Cynthia Alabanza matapos ilagay ang red alert status sa Luzon Grid noong Lunes ng hapon dahil sa ilang stalled power plants. Ang red alert status ay nagsasaad na mayroong zero ancillary service o na mayroong generation deficiency kung saan ang National Grid Corporation of the Philippines reporting available capacity na 10,693 megawatts kumpara sa peak demand na 9,933 megawatts. Sinabi ni Alabanza na may indikasyon ng pagnipis ng supply ng kuryente kung may pagkawala ng kuryente sa tuwing may ilang power plant na nakakaranas ng mga isyu. Ang ganito mga shutdown ay isang ordinaryong bahagi ng maintenance at operation at hindi ito karaniwang magiging sanhi ng outages kung mayroong sapat na power supply.
Samantala naman sa ibang balita, humihingi si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin ng 6 na buwan hanggang 1 taon bago ma-stabilize daw ang viral videos ng sunod-sunod na insidente ng krimen sa bansa. Ayon kay General Azurin, sinabi niya mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nangyari ngayon ay bunsod sa matatag daw na paghawak ng dating administrasyon. Mula nang mapuo si General Azurin ay nangungunang posisyon sa PNP nung nakarang buwan. Nahirapan na siyang pangasiwaan daw ang mga viral video ng kidnapping at iba pang kriminal na kung saan nga ay may mga insidente na inilarawan niyang bahagi ng agenda upang may pakita na mahinang sitwasyon ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Basehan niya sa investigasyon na kanilang isinasagawa, halos lahat naman daw nag-viral sa iba't ibang social media, katulad na lamang yan ay mga criminal incident na nangyari ilang buwan na at taon na ang nakalipas. Kung maalala, noong nakarang linggo, isang grupo din ng mga negosyante ang nagsabing mayroong 56 na insidente ng kidnapping na nangyari sa loob lamang ng 10 araw. Ngunit pinagtatalo na ito ng pulisya at sinabing mayroon lamang silang hawak ng mga records, 27 kaso na naganap naman mula Enero nitong taon at halos lahat daw may kaugnayan naman sa POGO. Ito po yung Philippine Offshore Gaming and Operators. Samantala, mamaya balikan pa natin iba pang mga balita dyan din sa Palasyo ng Malacanang, na rin dyan sa Senado. May kaugnayan naman sa pagsusulong ng ilang mambabatas, dito po naman sa pag-aproba na kung saan nga ay medical marijuana na malaking tulong daw sa ekonomiya. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. Late night. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang medical marijuana malaking tulong sa ekonomiya ng bansa kung gagawing legal, ayon yan sa isang senador. Kilalanin kung sinong senador ito sa ulat ni Bombo Raymond Tinaza mula sa Senado. Bombo Jane, Bombo Elmar, live tayo ngayon dito sa tinatawag na Legacy Wall dito sa Senado, kung saan sa aking likuran ay nandun yung mga committee hearings na nagpapatuloy hanggang sa mga sandaling ito. Kabilang na nga dyan yung pagdinig ng Committee on Constitutional Amendments and Provisions o kaya ay pagbabago ng ating saligang batas, yung revision of codes. At mamaya ating tutunghayan yan. At mamaya rin dito sa aking lalagyan, magkaroon ng press conference yung minority block sa pangunguna naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, kaugnay pa rin sa naging deliberasyon kahapon sa plenaryo, kaugnay sa sugar importation fiasco committee report ng Senate Blue Ribbon Committee. At samantala, ito nga at mainit na pinag-usapan ngayon dito sa Senado yung isinusulong ni Senator Robin Hood Robin Padilla na pagsasaligal itong marijuana bilang gamot, yung tinatawag na medical marijuana o medical cannabis. At sinasabi niya sa kanyang privilege speech na malaking bagay daw ito, maliban sa medical na aspeto, ay malaking factor, tulong sa ating ekonomiya na maaari pagkunan ng pondo para sa iba't ibang mga programa ng pamahalaan, partikular sa edukasyon at iba pang aspeto. At inihalimbawa ni Senator Padilla yung sa Estados Unidos, partikular sa mga estado ng Oklahoma, sa Arizona at sa Maine, kung saan ay milyong-milyong dolyar ang nakukolekta ng kanilang gobyerno mula sa marijuana bilang gamot. At dahil nga daw doon pa lamang sa paglilisensya at permit at iba pa, maliban pa dyan yung mga pharmaceutical companies na mag-develop ay malaking pera na ang maaaring maligom dito na magamit sa iba pang mga programa. Ito, pakinggan natin yung bahagi ng pagpapaliwanag, pagdepensa ni Senator Padilla kaugnay sa pagsulong ng medical marijuana. Una, magkaroon ng mas accessible at murang pagkukunan ng medical cannabis ang mga pasyente
na hindi po nagmumukhang drug addict yung mga pasyente, na pati po yung mga magulang ng mga batang ito ay hirap na hirap humanap kung saan sila kukuha na may kasamang pagkatakot na baka sila'y mahuli. Nakakaawa po. At pangalawa, maaring kumita ang gobyerno mula sa buwis para gamitin sa makabuluhang serbisyo publiko. Sa ibang mga bansa, ang buwis mula sa medical marijuana ay ginagamit para sa mga pampublikong paaralan. Tulad sa Oklahoma, $38.5 milyong mula sa naipong medical marijuana tax ang ginamit para magpatayo ng school buildings para sa mahihirap na distrito. Sa ibang estado naman tulad sa Arizona, bukod sa pondong mapupunta sa edukasyon, hinahati-hati rin ang buwis mula sa medical marijuana para sa pondo ng mga lalawigan at syudad ng estado. Yan, yung bahagi ng privilege speech ni Senator Padilla. Kabilang nga sa mga nagsusulong dito, yung mga may anak na may sakit na yung may epilepsy, yung na lagi may seizure, yung may cancer, at iba pa ng mga malalang karamdaman na may matinding nararamdamang sakit. Kaya ang kagandahan daw ng medical marijuana ay nagpapahupa, naibsan, kaya nawawala yung nararamdamang sakit ng mga pasyente. Kaya ito yung natutulak ngayon sa senador para ipatupad o gawing batas na yung pagiging legal, yung medical marijuana o medical cannabis. Baka maging exporter pa tayo niyan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Problema din yan, medical group Bombo Raymond, na maring tumututol dyan. Pero at yun na rin sa dapat may counterpart na bill dyan sa Kamara kung talagang uusad yan. Kasi matagal lang susulong yan, Bombo Raymond. That's right. At kailangan din maimendahan yung ating Dangerous Drugs Act. Kasi kasama yung marijuana doon sa tinuturing na dangerous drugs, Bombo Elmar, at illegal. So dapat maimendahan yung batas na ito bago magkaroon ng panibagong batas na illegal na yung paggamit ng medical marijuana, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, wala pang inilalabas na abiso ang Department of Migrant Workers kaugnay sa sitwasyon kung tatanggalin o hindi ang deployment ban para sa mga overseas Filipino workers. Ito ay sa kabila ng nakipagpulong naman ang Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople sa kanyang mga counterpart doon ngayon sa Saudi Arabia. Base sa impormasyon, walang indikasyon ng pagwawakas sa deployment ban na ipinatupad nga ng gobyerno ng Pilipinas noong taong 2016. O narito nakipagpulong din Secretary Ople kay Saudi Ministry of Human Resources and Social Development Ahmad Al-Raji at tinalakay ang pagbuo ng bilateral na relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mga kondisyon din sa pagtatrabaho para sa mga overseas Filipino workers at pagliglikha pa ng awareness sa mga karaniwang isyo. Gayunman nangako naman ang opisyal mula sa Saudi Arabia kay Secretary Ople, titingnan ang mga kaso ng mga OFW na dumanas ng pangabuso at pagmamaltrato sa kamay ng mga abusadong employer naman doon sa Saudi Arabia. Sa kabilang banda, pinahayag din ng kalihim ang kanyang paggalang sa patakaran ng Saudization na naglalayong lumikha at unahin ang mga Saudi nationals para sa mga oportunidad doon sa kanilang trabaho sa sariling bansa. Inanunsyo ngayong araw lamang ng Supreme Court na kanila nang napagdesisyonan na suspendihin ang lahat ng sesyon mula yan November 5 hanggang November 22. Ito ay para bigyang daan ang bar examination na isasagawa yan sa naturang buwan. Sa notice na nilabas ng Supreme Court, pinayagan nito ang mga korte na mag-focus sa pagsasagawa ng bar examination. Sinabi rin ng kataas-taasang hukuman na ang lahat ng collegiate courts at first maging ang second level courts sa National Capital Region at lahat ng lungsod kung saan matatagpuan ang local testing center na magsasara sa November 9 at November 16. Kahapon nang ilabas ng Korte Suprema ang 14 na lugar na pagdadausan ng bar exam at 5 dito ay mula sa National Capital Region. Tig-3 naman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dagdag ng Korte Suprema na ang lahat ng kanilang opisyal, staff at employees na kanilang i-deploy para sa examinations ay ikinukonsidera rin sa official time para yan sa duration ng kanilang serbisyo.
Samantala naman, grupo ng mga healthcare workers ikinabahala din ang pag-aproba ng gobyerno sa voluntaryong pagsusuot ng face mask. Doon po naman sa gitna ng umano'y malalang understaffing. Okay naman ay kakulangan ng kanilang mga staff sa mga ospital. At may nakuhang impormasyon dito ang Bombo Radyo Legazpi. Binigyang diin ng Alliance of Health Workers o HW na hindi pa napapanahon na ipatupad ang voluntaryong pagsusuot ng face mask lalo pang nananatili pa rin ang banta ng coronavirus disease. Kinumpirma ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles na permado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 3 na magiging voluntary na lang ang pagsusuot ng face mask sa outdoors. Ayon kay HW President Robert Mendoza sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, mahalaga pa rin na magkaroon ng prevention bilang proteksyon hindi lamang sa COVID-19 kundi maging sa iba pang sakit. Anya, kahit kasi voluntaryo, tiyak na maraming hindi na magsusuot ng face mask lalo pang mababa pa lang ang COVID booster coverage. Ikinabahala rin ang naturang desisyon na maging dahilan ng pagtaas muli ng kaso ng COVID-19 sa gitna ng malalang understaffing sa mga ospital. Sinabi ni Mendoza, tiyak na wala ng health workers ang magtsatsagang magtrabaho sa oras na magkaroon na naman ng surge ng nakakahawang sakit dahil naranasan na nila ang 12 hanggang 16 oras na trabaho. Anya, dapat ay pinag-isipan ng mabuti kung ano ang magiging pros and cons ng naturang desisyon. Alam natin na hindi pa naman nare-resolve yung malalang understaffing and then yung mga benepisyo pa rin. Baka mamaya pag nag-source na ito, dahil demoralized, magre-resign na talaga at hindi na talaga mag-aalaga sa ating mga pasyente. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. 23 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ang Iloilo City nominated sa Executive Board ng International Association of Cities sa Asia Pacific Region. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nominated ang lungsod ng Iloilo na maging miyembro ng Executive Board ng CityNet, ang pinakamalaking asosasyon ng urban stakeholders na committed sa sustainable development sa Asia Pacific region. Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Tranias, tutungo siya sa Kuala Lumpur, Malaysia sa susunod na linggo upang kumatawan sa lungsod sa 9th CityNet Congress na isasagawa mula Setyembre 20 hanggang 24. Ayon pa sa alkalde, malaking oportunidad ito na makilala pang Iloilo City sa international community at sa pag-establish ng Asia-Pacific Regional Partnerships, paghahanap ng kolaborasyon at pagbahagi ng best governing practices at urban development goals. Sa naturang quadrennial event, inaasahang dadalo rin ang iba pang city mayors, administrators, civic leaders at international experts upang gumawa ng mga estratehiya para sa local governments tungo sa sustainable, innovative at resilient na mga komunidad. Ang syudad nominated to be a member of the executive board of CityNet. It is an international association of cities in Asia, and I will be representing the city. Si Iloilo City Mayor Jerry Tranias. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Naglatag na ng mga imbitasyon ang United Kingdom Foreign Affairs ukol sa pag-imbita sa pagdating o sa mga dadalo sa libing ni Queen Elizabeth II sa darating na Lunes, ika-19 ng Setyembre. Babasbasan ang labi ng reyna sa Westminster Abbey, ang makasaysayang simbahan na kung saan kinurunahan noon ang hari at reyna ng Britanya. Ang paglagak sa katawan ni Queen Elizabeth II sa huling hantungan ay ganap na alas 11 ng tanghali, oras yan sa United Kingdom, at alas 6 naman ng gabi, oras sa Pilipinas. Samantala, hinihiling naman ng United Kingdom na hindi pribadong mga jets ang sasakyan ng mga makikiisa, kundi ay commercial jets at buses patungong London. Dagdag pa ng mga funeral organizer, nais din ng kanilang gobyerno na mga head of state at kanilang asawa lamang ang dadalo sa nasabing libing. Sinasabi naman na ang libing ni Queen Elizabeth II ay isa sa magiging makasaysayang kaganapan sa United Kingdom sa mga nagdaang dekada.
Kabilang naman sa kumpirmadong dadalo sa state funeral ay si United States President Joe Biden. Samantala naman, kinumpirma ng Department of Public Health ng Los Angeles ang kaso ng unang namatay sa monkeypox sa United States. Ang nasawi ay residente ng county na sinasabing kabilang sa severe immunocompromised individuals na talagang nanghina na rin ang immune system. Dagdag pa dito, mayroon na umano itong mga malalang karamdaman kaya dinala na agad sa hospital. Sa ginawang autopsy, nakumpirma naman na monkeypox ang nagiging dahilan ng pagkamatay nito. Sa kabilang banda, 18 katao naman ang namatay sa labas ng bansang Amerika ngayong taon. Nasa 4,300 naman ang dinapuan ng sakit mula sa California. Ayon pa rin sa datos, ang may pinakamalaking bilang ng monkeypox outbreak sa buong mundo ay ang United States na may kabuang 22,000 cases sa kasalukuyang buwan. Ang monkeypox outbreak ay nakapagtala ng kabuang 58,000 cases sa buong mundo. Bombo Sports News. Ang gold medalist naman kamakailan sa para swimming competition, Ernie Gawilan, sa sabak muli may nakuang impormasyon ng Star FM Dagupan. Magiging abala umano ang susunod na taon para kay para swimmer Ernie Gawilan dahil sa 3 sunod-sunod na international competition na lalawkan nito. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Gawilan, sinabi nito na magiging puspusan ng training niya at ng iba pang kapwa-atleta dahil sa susunod na taon ay sasabak ang mga ito sa 3 magkakalapit na sports event, ang 12 ASEAN Para Games, World Championships at ang napospone na Asian Games sa Hangzhou, China. So bali next year na po yung paghahanda namin, bali 3 event po yon. 12 ASEAN Para Games tapos Asian Para Games na gaganapin sa Hangzhou, China. At saka World Championship, alas magkakalapit lang lahat sila. Medyo busy kami next year. Sa ngayon ay sinusulit pa ng gold medalist ang kanyang natitirang oras sa probinsya kasama ang pamilya habang naghihintay ng tawag galing sa kanyang coach kung kailan siya babalikin sa Maynila para simulan na uli ang kanyang pag-iensayo. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala muna mga kabombo, itong pinakamalaking pangalan daw sa Hollywood abay nagtipon-tipon sa red carpet para naman sa Primetime Emmy Awards. May detalye pa itong si Bombo Marichil Imprido. That's right mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagbalik nga ang Glamour Primetime Theater sa Los Angeles kung saan iba't ibang malalaking Hollywood stars ang sinamantala ang normal na kaganapan sa 74th Emmy Awards. Mga elegante at magagarbong kasuotan ang bumungad sa red carpet. Hindi nga nagpahuli ang American actress na si Amanda Seyfried, sa pelikulang Squid Game star na si Ha Yeon-jung, British actor na si Hamish Patel at Hollywood actress na si Elle Fanning at marami pang iba. Samantala, naaliw at proud ang maraming fans ng Filipino-American na si Liza Soberano matapos mag-share ng group photo kasamang isang Hollywood artist na si Zelda Williams, Catherine Newton at ang American actor na si Cole Sprouse. Ito'y original na pinost ni Catherine Newton na may caption na "Finally got these creatures to take a selfie." Aniya, masaya siya sa ginagawa niya ngayon dahil iba raw ito kumpara sa mga nagawa niyang pelikula noon at di rin niya sasayangin ang break at opportunity na nag-aantay pa sa kanya. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pagsapit ng bare months, nagkandara pa na tayo mga Pinoy sa pagbili ng mga pang-decorations. Nag-iisip kung paano pagandahin ang mga Christmas tree, pabonggahan ang mga Christmas lights sa labas ng bahay. Pero doon sa Ukraine, Bombo Elmar, requirement talaga sa kanila ng kailang Christmas tree ay dapat may decorations na kahit 1 o 2 spider webs. Ang kakaibang kaugalian nito, Bombo Elmar, sa mga ancient, nakuha nila ito sa isang balo o widow na nakihirapan noon na bumili ng mga palamuti para sa kanyang Christmas tree. So itong spider web sa Christmas tree ang nagdala umano ng good luck sa kanila, lalo na sa mga taga-Ukraine. So mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 103 days to go bago ang Pasko.
Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa tunong pagpagalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa 32 minutos na kaligid sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatin ang Bombo News Center para sa tunong Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik, maging kaupo natin si Councilor Calao Pintivilla. Ibalo natin ang mga gin-istoryahan sa meeting gapon with Mayor Albi Benitez bilang committee chairman sa Committee on Health sa sining ining voluntary wearing of face mask. Santo sa executive order nga ginapapanaog ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ilakip ko na lang niya ang ilapag itong naistoryahan sa Prime Water. Ito lang angot sa report man sa nagligad ni Bumbuan Sindol Surilla. Inatanan natin pagtalakayon, pagaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infeksyon sa isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban. Pabalik mga kabinan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 40 minutos na nakaligay sa tagnang alas 12 sa Pia Kalinya. Ang mangin kaupo natin si Councilor Calao Pintivilla, ang Committee Chairman sa Committee on Health. At the same time, siya man ang Committee Chairman sa Committee on Energy and Public Utilities. Sa Pia Kalinya, Councilor, mayong Udto. Mayong Udto, Bumbodan, no? Mayong Udto sa aton tagpalamati kag salamat kid madamo makahinon-ano naman kita no kag maka-update sa aton nga makauturan. Aha. Although nga kagapon nagpagwa na sang executive order si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi na mangin mandatory ang pagsuksok sang face mask outdoor. Pero kagapon man nag-meeting kamo with Mayor Albi Benitez. Ano ya kagapon ang inyong istoryahan, Councilor? Yes, salamat kid Bumbodan no ang ginpalabot ni Mayor na gina-share niya man ang sentimento kag gina-expectaran niya naman gid mag pagwa sang order ang aton presidente amo na nga waay na siya nag obra sang tikang no pero as expected ang outdoors amo ang ginaalaw na nga wala na sang face mask kaya study shows no halin sang una nga ang mataas manggid nga nagalaton or makalalaton nga sang COVID ang indoor no. Mm-hmm. Meaning kung may mga meetings kita, kung may mga transaksyon sa mga opisina, mas maayo gid sa gihapon nga mag usar sang face mask kag at the end of the day no sige nambal naton ang
COVID ara man gid sa gihapon no sa aton nga syudad sa Bacolod. Aha. Pero kinahanglan pa, Councilor, magpapanawag si Mayor Albi sang executive order. Kay ang probinsya abi sang nagligad pa lang ang Friday isang hapon nagpirma na si Governor Lacson sa executive order nga nagapayag nga i-voluntary na lang ang pagsuksok sang face mask outdoor. Yes, actually most in academic na no kay magpagwa ang presidente sang pungsod sang Pilipinas isa ka order gapa hindi na kundiin ka man nga parte sang pungsod gadala ka mo da no meaning included ka mo no so automatic naman ina nga ma-apply naton sa aton nga syudad kag ginarespetar ni Mayor Albi no being an ally siya kag malapit sa presidente ginarespetar tagid no kag updan ta ina nga panawagan sang aton pangulo while kanay man kami apparently no ni city administrator provincial administrator Refrando Diaz ang ilang pagpainchindi nga nakauna sila desider bag-o nagpagwa ang aton presidente. That's why ang province papagwa man si Governor Bong sang iyaman niya nga executive order sa bahin sang probinsya. Amo gani man amo hambal ko nga hindi naman giguro necesidad tayo nga magpagwa sang executive order ang city mayor kay understood na nga sundon ang kun ano ang mando iya sang presidente sa idalom siya sining executive order. So sa imo nga pagtanaw personally bilang committee chairman sang Committee on Health kag sa inyo abi nga mga pag-meeting dira ano ang sitwasyon karon sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod daw ay naging mas dapat nga kabalakaan? Well, kaluyan no in terms of sa vaccinated nga mga utod naton daw kaluyan sa mga ginuod di gidyatam ang apektado na no kay although ara sa gihapon na may mga positibo sa gihapon pero ay na siya nag-increase no ay na siya nagsaka pa sa average nato no which is more or less 120 127 mga dira na lang taghampang and sa vaccinated and fully vaccinated shadow ka minimal na lang no meaning wala na sila wala disgrasya gid sa madalom-dalom medyo mild na lang no medyo mild kag on their own nga ni no laban ni sa ila gaayo na sa ila panimalay sa ila lang yang pag social distancing kag in terms na lang no very minimal na gid no sa mga unvaccinated ang gakaigo bombodan. That's why luyag taman ni congratulate no imo programa kay ginasunod mo gid no updated ang imong programa sa tanan nga kalatabo hindi lang sa aton syudad kundi sa pungsod no to avoid na lang no depende na sa pagpalangga naton sa aton lawas mas mayo na lang gid manigurado labi na kung indoor ang aton nga mga transactions or indoor ang aton nga mga activities no meaning kung malawig-lawig ang aton pagilistorya paginupdanay kag hamtangay sang mga kaupod naton nga indoor nga sulod aircon mas maayo sa gihapon mag face mask no but nonetheless kung sa kita like sa mga parks sa mga outdoor nga restaurants sa mga mall nga outdoor why na kita ginakaangay kag gapati man kita no nga sado kanubo na sang tsansa no nga makaagom pa kamo sang COVID-19 nga ginatawag. Okay, sige. Councilor Mayo Mangani no kay at least daw nagabalik na gid man sa normal ang tanan. The fact nga bisan ang mga estudyante nagamata-mata man balik sa eskwelahan. So tikon mag siling kita yang face mask daw inang makabig naton nga history na lang ini no nga once upon a time na gin-require kita mag face mask ang kagina gani gin pa interview ko man ang mga nagabaligya sang face mask sa downtown. Tinagambal man sila nga tikon hindi naging man pag-require ini paubuso lang namon amon nga stocks kay tilang alam mag-order pa kami kon sa palabuton why na sang face mask nga igasuksok ka Councilor. Well, sa bahin no sa
aton nga wearing of face mask as we've said sa mga sulod opisina, sa mga sulod sa mga malls, sa kung malawi gid kita, no? But at the end of the day, kung laban mo lang sa aton nagabiyahe, kagaara sa guwa man sang salakyan, outdoor kita ang aton activities, sakay motor, hindi na sang kinahanglan, no? Mando na sang aton nga Pangulo nga medyo safe na in terms of outdoor, no, ang aton nga pungsod kag hindi lamang ang syudad kulod, no. But of course ga-follow nga ang syudad naton medyo tulotawhay namang gid bombodan kag i-contain ta na lang, no, kung indoor that's the time na lang mga dutay, no, kag at the end of the day para man sa aton katawhayan kag sa aton nga kaayo sa aton lawas. Okay, amo ganitong advice ko gina sa nagabaligya sing ko hindi magkakuan na madulaan sa paglaom kay ang stocks yun ang maubos gina kay sa indoor naga-require gyapon nga magsuksok sa face mask. Anyway, kambyo kita sa nga topiko, Councilor. Although nga sa nagligad na report naman ni Bumbuan, pero sa meeting nga ginpatigayon nyo bala sa Prime Water, no? Bilang sa under man simo komitiba, daw may maayong development to kaya daw siguro daw makangko na sa katapusan ang problema sa mga katawan sa kakulang sa tubig. Yes, digto naton, no, na hibaluan sa meeting ni Mayor, no, upod sa aton Prime Water nga gin-request, no. Kay sa dugid ka problemado, no. Actually hindi man lang subong pero halin sang una nagreklamo ang aton pumuluyo. Of course subong mga 1 year and 10 months na nga nag-ooperate bombodan ang ginatawag naton nga Prime Water, no. Nagpartner na ini sa Basiwa kag pagserbisyo sa aton syudad. Makita naton sa video nimo nga do iced tea sa gihapon, no. That's why naton nga digto naton ginayo, no, ni Mayor mismo nga kung pwede ma-accommodar sang management, no, nga pagpaandar pa lang sang tubig kag ang gagwa amo na ang kolor, no, ang di kolor nga tubig nga brown kag iced tea nga do iced tea kag kape, kung pwede pa lang hindi na magpatok dayon, no, ang pagsukot sa mga konsumidor, no, kay sige nang balaton malawig-lawig pa, no, ang kolor ya kag nagalain pero ang aton balayran sa bulsa nagasigi na, no. Ginapa-consider na ni Mayor nga ang management dapat insindihon, no, nga hindi mabatamaan ang aton mga consumers, no, kag ang isa pa usisa naton kung saan ta ma-expectar ang mga areas, no, kundiin ang tubig hindi pa ya suficiente. Meaning taw pang ibantang mga utod alas 11 hasta alas 4 or alauna hasta alas 6, no, para makaagom sang tubig nga ginatawag, no, para magpatubod lang kag magtipon tubig. Kinahanglan na highly urbanized na kita. We have to expect, no, and we have to give good service sa aton nga mga kauturan. Ang sa mention mo Blagina, no, ang tubig niya pag once nga magtubod na iya sa gripo, bisan do kape man na or daw iced tea or tsaa, ang kontador kasi gitiyog mo. May tani kun may buhin na bla councilor, may siling abi nga sa mga area nga kada magpatubod sa tubig daw kape, mabuhin kita sang inyong balayran kay ilis na namon ang tubig nga hindi mapuslan. Galing kido hindi pwede, no? Yeah, actually amo gina bombodan, no, ang ginpa-consider ni Mayor ginpatikid kay actually amo na, no, pareho sila sang mga pictures ninyo, ginausisa maton kung ano ang time ang tiyempo bla nga ginaalokar nila sa pag obra sang maintenance, no. Kasi sa ilang kontrata dapat baguhon, no, ang mga daan nga mga pipes, no, sa syudad sang Bacolod. Ti amo na masubo kay ang ilang istorya kada isa ka kilometro 6 hasta 8 ka bulan kuno, no, ang tempo na malimpyo mabag-o nila. Sa 1 year and 10 months nila mga 4.5 pa lang, no, kilometers ang namin
nila nga pipes. So masubo-subo, amo na nga ginahatagan taman sila dutay nga pressure nga sa bahin sa syudad sa Bacolod sa aton gobyerno, kilanlan improvement sa madasig nga tinion, no? Hindi pwede kung anong 6 to 8 months, no, para mabag-o ang 1 kilometro, hindi pwede nga mag-as-is na lang sina, no? Kilanlan i-double time or triple time kasi ginambal naton san upayahan, no, matapos ang pag-maintain ninyo kag paglimpyo sang mga pipes nga may clogging kung kada 1 kilometro 6 to 8 months ang operations. That's why ginaduso tagid upod course, no, ang aton reklamo nga may mga areas nga waay gani tubig pero ang pagsukot sa ila minimum tannings may sukot gyapon, no, kung pila ka tons kada ang minimum lang 200 pesos I think, no, kada ang inang ilab lang nga flat rate nga ginatawag ba Bombo Daniel, no. So pa-reconsider ni Mayor kagagin ayo nato ng prime water nga dapat ma-consider man, no, nga kahigko gausik ang konsumidor sang tubig, but again hindi niya pwede pabayran kay sa ginambal naton hindi man na mapuslan, no. Hindi number 1 hindi ka man luyag maligo sa mahigko nga tubig. Number 2 hindi pa gid mainom, no. Although may mga studies sila kuno naghahambal nga biskan ang dikolor nga tubig medyo hindi amo na delikado, no, nga mainom. Pero again gindiskuter naton dutay nga wala sang tawo nga luyag magtilaw, no, kag mag-inom sila nga klase tubig, Bombo Daniel. Amo gani, maayos tadi siguro galing kay kabudlay man nga ang kada panimalay may ara mga drum lang nga amo nang sudlan sang tubig nga lubog kag amo nang ipakita sa basiwa kasi ariyo amo ni kadamo ang tubig nga hindi mapuslan, dapat hindi namo pagbayaran kay sa din kaya kakita nga nagabayad ka sang imugin bakal nga hindi mapuslan sa only sa basiwa, Councilor? Correct. That's why ang inpa-consider ni Mayor nato, no, sa aton gobyerno nga i-insindihon sang prime water nga ini nga tubig nga ginatipon nga hindi mapuslan kag dikolor, automatic ya i-flat mo gina or ihaboy mo man lang na, no. So dapat may flat rate nga discount man, no. Ginapa-reconsider ni Mayor nga hindi na kilanlan pag itakson kay sa ginambal ni Bombodan, no, nga kabudlay naman ang takson mo pang tubig nga mahigko. So para mas ma-quantify or maintindihan kung ano kadamo. Anyway, by now, no, sa subong nga tiyempo na ibaluan naman na sa prime water kung diin nga mga areas ang mahigko, no, ang tubig pagka-on mo pa lang, no, pagka-bukas mo pa lang. O automatic kung pwede i-reconsider nila sa prime water nga kada hatag sang bill or balayran sa isa ka panimalay may discount na lang ihatag tungod sa higko. Amugid inaya siguro patas na yang transaksyon nanay, no? O kag kabay pang makuha nini matigayon ini siyang proposal, no. By the way, kung amo to kalawig ang silimot tong pagkayo sa mga tubo 1 ka kilometro mga 6 tubalo ka bulan, base kun may ara sila obrahon nga 10 ka kilometro lang ang kalabaon sang tubo nga ilislan, base pagka labot nila si ikaw na 10 ka kilometro atong una tong kilometro nagtuktuko na, Councilor? Yes, mo na ginasturya kag nagkadlaw man kita, Bombo Daniel, kay sa do ka din, no, pila ka ginatos kilometros ang ginakilanlan naton nga bag-oon sa syudad sang Bacolod para nga makapot nila, no. That's why gambal naton imposible ina nga numero ang ginahatag nyo sa amon. Kilanlan dublihon nyo, triplihon nyo, pangitaan nyo paagi nga ang inyo pag-maintain hindi maglabot sa amuna nga klase sang numero kay sa ginamban ni Bombo Daniel tawan ina ang pulo mo when you say of 10 kilometers times mo na ang 10 kilometers, no, i-times mo na to 6 to 8 months pila tigulang ng tanan nga tao ang pag-operate sang prime motor waay payagapon, no, natadlong kag mahuya kita sa pumuluyo kag hindi insakto, no, ang pagserbisyo nga amugid laban-laban gid, Councilor mo silinggo nga
Sakto na, tigulang ng natawo ay pamahuman ng 1.2 kilometro nga ulong round sa Basiwa. Kaya pagkatapos nila to obra, balik naman sila sa puno kay ang una to nga tubog yung pagtakod nila, nagtuktuko naman liwat. Sigurado, Bumbo Daniel, hasta sila mismo nag-retire na nada, no? By the time, kasi ginaayo ta sila kay kainsindi man kita, nga kung laban sa taga-prime water, nag-star sa syudad sang Bacolod, apektado man na sila, no? That's why, hambal naton, pangitaan ta solusyon, no? Hindi pwedeng ma-as-is na lang tanan, especially, nga, of course, i-expectar ang syudad sang Bacolod, pagsulod sang prime water, arat man gyapon ang Basiwa, dapat double team, I mean, doble ang pagbinuligay na kundre, no? Dapat ma-improve, no? In so many ways, ang pagserbisyo sang tubig sa syudad sa Bacolod. Okay, sige. Councilor, salamat gid sa imong oras kag maingod to sa liwat. Bombodan, salamat gid sa liwat. Congratulations sa imong programa sa pagsunod sa mga balita. Mayong hapon kag salamat sa aton mga kauturan. Salamat yan mga kabiran, si Councilor Calao Puentevilla. Ahay, amo na gali kalawig pipe laying, no? Pipe laying na mo, no? Ang ginaobra subong sang prime water para baguhon ang mga linya nga siling nila nagtuktuko na mo nang pagbuslog sang tubig patubod sa tubo do kapi ng kulor niya. Tiko na ang 1 kilometro. Ano man ang kalawigon sa 1 kilometro man? Anom tubtub 8 ka bulan banwa obrahon mo. Sus, por Diyos, por Santo. Kung siling basakon nga kilala, por Diyos, por Santo. Saan man yung matapos? Ang subog niya nga kabataan nga nagaanto sa supply sang tubig sa Basiwa nga masyado kalubog. Ang pagkatapos siguro repair ang tanan nga tubo, ang yang nga burangos nagputi na. Ayo. Di matapos to 1 kilometro nga obrahon sang Basiwa, ano ang matabo? Ang una to nga mga tubo nga ginpang install banwa, nagtuktuko naman liwat. Ayo. Sige tagaan ta sang sang tsansa ang prime water, no? Basiwa ang prime water. Kay idiyahin nyo, abi nga damo kontraktor, halimbawa may pulo ka kontraktor nga magbululig dira. Ang isa ka kontraktor, 1 ka kilometro. Ang isa man ka kilometro. Ipartidaho nyo na, pulo ka. Sa isa lang kapag ubra, pulo din ka kilometro, mahuman. Tanahon tabi nga, kung hindi mahuman na dayon ang tanan nga mga daan nga linya mapanghukas. Sa ato nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton si OIC Pinro Hirangaya. Aton ini pag-istoryahan ang sabahin banwa sang ining project ni Councilor Vladimir Gonzales. Ano na tong finding sa ilang inspeksyon? Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot
pagpangkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis. Kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa piyak linya upod na naton si Pinro OIC Juan Rangaya o kung OIC Pinro Juan Rangaya, no? Ini may kaintanan sa nanging kontrobersyal nga project ni Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Banago. Pinro Juan Rangaya, sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, kailangan nyo nag-pamati sa imong programa sa radyo kag tanaw gid live sa Facebook. Okay. Sir, ano na ang findings or may ara na sang mga recommendation
ang team nga nagpadulong dito sa may area sa nga Banago sa nagligan nga semana para nga mag-inspeksyon sa project ni Councilor Vladimir Gonzales, sir? Actually, sa buwas, may ara sang technical conference nga ginpatawag si Director Attorney Pascua sa Environmental Management Bureau na ipatawag ang tanan mga concern kag mga stakeholders para nga itagaan sang i-shed light ang ang office sa mga developments na ginakandak sa area. I see. So, isa dito, ang sabi ka recommendation is okay. Bumudan. Tunod ka, sir, na nagkapigaw sa signal? Okay, ga-travel from Sagay. Okay, ka sa Sagay, Subong. O kung nag-travel ka from Sagay, balik na dis Makulod? Balik sa Makulod. Okay. Sige, kung daw malang-alang ang imong signal, mas mayo ang telepono, guro? Mas maayo siguro, Bumbo Daniel. Sige, patawagan ta na ka sa telepono, no? Balikan ta kadugay sir, no? Kaya daw auto-auto ng imong signal. Nag-auto-auto ng imong audio. Sige, 12 minutos manwa ang nakaligid stag na nga alauna may technical conference nga patigayunon. Buwas nga adlaw. Hibaluon diri, no? Kung ano ang plastada sa sini nga project ni Councilor Vladimir Gonzales. Kay balo ka mo banwa, okay man lang na yang siling kaya nga i-reclaim mo lang o i-recover mo ang property. Yung mga property nga ginabab sang tubig, pero dapat nagagi ka sa insakto gid nga proseso. Way isang short katanay, ang mga rason nga nagpapanawag sang cease and desist order ang city mayor, samtang hindi pa klaro ang ining patigan sang project ni Councilor Gonzales. Sa piyakalinya si OIC Pinro Hirangaya, sir, please come back. Hello, sir. Mayong hapon liwat, Daniel. So, ano ganito, sir? May technical conference meeting? Buwas hapon daw, nagpatawag si Director sang Environmental Management Bureau para for a technical meeting. So, nagpatawag tanan nga concerned para matagan kung ano gid ang dapat himuon, kag base kung may mga violation. So, maka-issue man ang Environmental Management Bureau sang notice of violation. Okay. So, buti nga nun sa subong premature pa kung premature pa abi kung hibaloon ginaton sa imo kung ano ang recommendation sang inspection team. Actually, ang sa inspection team is conduct isang relocation survey sa area covered sang title ni Councilor Gonzales para ma-determine kung diin gid ang kutob ang i-develop kag within its property kung ano nang na-develop kag kung in accordance ato siya sa gin-issue sang Environmental Management Bureau nga Certificate of Non-Coverage. Okay. Sa akong pagkaintindi sa base sa initial nga explanation ni Mr. Luz Banyes, ang sa ilang pagkaintindi dito sa pag-issue nila sang CNC, kay daw mahimo lang sang slope protection si Councilor Vladimir Gonzales sa iya sining property. Kag daw may i-recover lang kuno siya kag maghimo sang pika-pika. Pero ang actual nga natabo daw, it seems nga reclamation niya yung ginaubra, kaya daw pala paro niya yung area. Te ang question pag sila dira, kung titled property niya ginman ini, hasta din kutob ang yung titled property, kaya daw kay imposible man nga sa pagligad sa mga tinuig, amo na nakalapad ang ginabab sang tubig, sir, sa iyang propiedad? Ang naton is ang may posibilidad din na kay ang cadastral survey based on Bacolod City daw 1900s pa na ginkandak. So during that time ang tanan ng mga lote sa Bacolod gin survey ini siya kag sinong mga tag-iya sa mo na may mga respective boundaries. Okay. Through nga development ng area, especially ang pag-construct para sa Banago Port, nag-change ang direction sang inibang current kag sang tubig kay may nagsagang. So daw ang area na ababi na
Pero may mga portions naman sa coastline ng Bacolod nga dito naman nagdugang ang duta. Okay. May posibilidad. May posibilidad pero si abi sa mo personal experience kag sa history abi sa mga duta nga gin pang-abab sir, mga pilagin man ka metro ang posible nga ababon sang balod. Depende man na siya gihapon sa location kag ang present na subong balang coastline. Once gani among to siling ko kung may development siya, especially kung kin-change nimo ang configuration ng duta. May possibility gid kaya ang nagnain na ang flow sang kuan mo sang water, especially kung high tide idalo niya tong duta pag low tide butungon niya naman ang balas. So amo na nga kinahanglan din naton nga makandak kita sang relocation survey to determine ang extent gisang ang boundary sang titled property. Kay ang hambal kani sa interview ko sang nagligad kay Councilor Gonzales, singkuti din ang muhon sinadra para mapamatud-antang ang imo gina-recover part na sa imo nga titled property. Siya ti paano pa na mamuhunan kay tubig na gani, dagat na. Singkuti nga sang una sang ginamuhunan na hindi dagat. Ya duta man na sa una, singkuti tigid ya kalapad dili sa duta sang una antes pa na nagdagat. Kay kung ibasihan mo sa iya ginaplano nga i-recover daw pertigid kalapad mo kung magsiling ginasumasuma ko gani sir. Kung mga ang ayabi i-recover butang ta halin gid sa duta mga 20 metros, ti may 20 metros pa nga isment subot sing ganon 40 meters gid ang ginabab sang tubig dagat sir. Di ba siguro hindi tagalig kikuan kung hindi makakasa sa survey kaya kung mabalanta gid ang extent bala sang erosion. Ati kon sa survey nagapakita nga pertigid man kalapad ang ginabab sang kuan sang dagat. Di anong mahimo tabi kay amo na ang amo nang survey kag relocation survey kag basi sa tong 1905 basi kuan pagin mandra basi duta pagin mandra kay pero ti daw ka budlay galing daw ka kuan bala daw ka budlay bala insindihon nga kung mag-amo na kadako ang ginabab nga duta sang dagat may tendency gali nga sa ulihi ang dagat malabot na sa dalan na San Juan. Kung hindi amo na supposedly amo na ang purpose nga kung ikaw may duta sa igad bye-bye ma-introduce kigid sa imong bank protection. So galing kay ini daw ang ano is na ulihi nabab na sa pagbutan sa bank protection. So amo na siya kutade ang atong pag-issue sang certificate of non-coverage sang sang Environmental Management Bureau, ang consideration sa to nga imong duta wala pa mabab, so imong proteksyonan butanan imo sang bank protection. Oo. Hindi ba lang kung ginabab na sang dagat makonsider na ang ginabab nga nasang gobyerno? Mo na siyang tawag ta nga natural expropriation bumbudan niya. Bali. Iway na sang gilisang i-recovery kay iyan na sang gobyerno ang iyang kabahin sa iyang duta. That is why nga may mga kuan bata, may mga steps pata nga imuon kag mga permits nga kuaon para nga ma-recover itong property. Ati sige. Sir, hulaton ko na lang kung ano ang mangin resulta sa inyong technical meeting nga patigayonon buwas kag possibility buwas Miyerkules. Siguro ma-interview man ako simo by Thursday, sir. Sige, way problema kung bulan niya lang. Ate, sige. Sir, madamog salamat sa mga oras kag mayong hapon sa liwat. Sige, salamat man. Si OIC Pinro Nathaniel Hirangaya. No? Juan Nathaniel Hirangaya. Amo na may tendency gid man maabab. Pero sa malawig nga tinion, maabab gid man na siya. Pero hindi ko daw kabudlay kuya papatihon nga ang iabab niya malabot gid tag 40 metros mo. Kaya kung mag-amo na nga ababon niya nga ababon, ti damo na tani mga dagat subong ara na sigadalan. may mga halo damo di ba damo diri propiedad nga ara sigad sa baybay. Ang punta taytay na tani nga resort da tani subong lapat. Naglabot na nato sa cottage ang duta ang dagat. Or naglabot na to sa puno sa mga kalubihan, nagkalatumba na to tayong mga kalubihan eh. Daw kabudlay ispilingon banwa no?
Okay, may aragali ginatawagan natural expropriation. Ang imo nga duta, kundi ang gobyerno gina-expropriate na kuno imo duta kinalanon abi, halimbawa titled land na siya, titled property. Himo na bidalan, i-expropriate niya sang gobyerno, baklo na ibayaran niya sang gobyerno sa imo bilang ikaw nagapaligya sang duta. Kay wala kuno ya sang propiedad nga kuhaon sang gobyerno sa imo. Nga wala sang nagakaigo nga compensation. Wala sa nagakaigo nga kabayaran, bayaran gina siya. Pero sa sini nga kaso, nga imo nga duta, way mo nga daan maproteksyonan samtang duta pa siya, kag ginabab sang dagat, atong nahimo na dagat, hindi mo na niya makabigay mo pa kay automatic iyan na mangin makadto na niya sa gobyerno. O tambal ni Pinro Hiranggaya siya, natural expropriation. Sadya ni. O kag bago lang nabatian nyo banwa, hambal ni Mr. Hiranggaya, siya titani ang iyatong ginaplayan niya, siya ulihin na yun, daw baliskad eh. Dapat ay mo na pag-apply sang protection sa imong duta, samtang wala pa yagin guba sang dagat. O applyan mo na siya, kibutan mo pika-pika, para nga hindi magbuslog tong tubig sa imong propiedad, hindi mababi mo nga duta. Siya suli, subong. Ginpabanay, kag dismiss gin-applyan sang recovery. Ti iyan na niya sang gobyerno. Galing kay ti may ilang taon natin kung ano pang mga legal remedy nga posible himuon para ma-recover ang duta kag i-reclaim. Ayo, banwa no. May mga kasuguan kita nga dapat pagasundon. Councilor Vladimir Gonzales, sundon talang kasuguan. Hindi ta mag-shortcut, no? White nagapugong sa imo nga development kay mayo man na kag isa pa imo na propiedad pag gusto ka kung anong imo sa propiedad mo kay imo na mo. Sunod lang ta sa kasuguan. Labi na gid nga ikaw isa na ka city councilor subong ti ikaw isa ka city councilor mangin bad example ka pa. Dapat kung taniya ikaw ang mangin good example kay ikaw yung modelo sa mga katawhan, modelo ka. That's why ginapili ka gani nga mag-councilor kay modelo, kuan nga nanamian ang tao simo. Ginimo ka modelo ti karon paano ka pa nga mangin modelo sini kay sa simpleng nga kasuguan do hindi ka makasunod. Simpleng nga kasuguan hindi ka makasunod kay dapat may kasuguan kita nga sundon kay kanugon man sa kasuguan naton nga hindi ta pagsundon kay hindi man kita ari sa jungle. Nga ang loob da jungle lang kung sino lang tong makusog, sino lang tong bakod, sino tong maisug mo lang tong makasurvive. Hindi niya pa isganay ang kwanta, hindi niya pa isganay ang aton nga panggobyerno. Hindi niya masiling kung mga councilor na kita or mayor na kita or gobernador na kita, isog na kita or bakod na kita or pudiruso na kita or hindi na kita magsunod sa kasuguan. Kay why man na nagpangilala ang kasuguan kung gobernador ka, presidente ka, senador, congressman, barangay tanod, purok president, why na nagkilala sa nadra? Ang ginakilala niya sa kasuguan, ang talan nga tawo, alalangay, nga dapat magsunod sa kung ano ang pagsulundan nga dapat sundon. 24 minutos sa kaligid sa tagnang alauna, kuha na itong report ni Bumbo Ansindol Surilla. Ano naman ang reaksyon ni Councilor Vladimir Gonzales sa ginpapanaog nga cease and desist order? Butsing ganon, nga ginmanduan si Councilor Gonzales, hindi bilang councilor, kundi bilang kontraktor, nga untaton anay, no? Untaton anay. Ang development niya nga ginaobra, samtang nga hindi pa klaro ang mga ginadiskusyonan. May kantanan sa iya nga pag-acquire sang propiedad, may kantanan sa iya nga himo na sang project nga gina-question kung nga ang nag-shortcut ini. Sa initial nga information nga ito na baton, nagambal si Councilor Vladimir Gonzales nga respetuhon niya kung ano ang desisyon sang aton nga city mayor. Ipalantaw tato ang site no kung nag-stop na gid man sa pagtrabaho kay ti pagasundo ni Councilor Gonzales kung ano man ang imando o kung ano man nga kung may ara man sang cease and desist order para sa iya sini nga kompanya. 26 minutos na kaligad sa tagnang alauna.
Kuha nato nabi ang report ni Bumbuan kay may aras siya sa interview sa kay Councilor Vladimir Gonzales. Kay para nga patas ang aton nga presentation, no? Ipabati taman ang tingog sang natungdan nga konsihal. Ano pagid ang dugang niya nga mapayag, wala labot nga pagabatunon niya kung ano man ang ipapanawag nga cease and desist order. Pagabatunon niya ini. Tibot silingon nga may aragin man sang gamay nga problema, Councilor, may aragin man niya sang gin shortcut ka kay kun way kasi may gin shortcut kay sa imo iya nga pagpatin sakto imo ginihimo. Bisan magkainano, bahala na ipakigbato ta ang aton kinamatarong sa subong way ni Councilor Gonzales kin pakigbato iyang kinamatarong. Butsing ganon, basi wala siya kinamatarong. Kay kung ano sa imong kinamatarong, nag-agi kasi insakto ng proseso, may sister ka gidya di ba? Hindi mayor hindi di inar, hindi nag-agi ko sa insakto ng proseso, nag-agi ko, ari, gin-comply ko man ang ining requirements, gin-comply ko man, tanan-tanan, ari, way man sa problema na comply ko tanan, tapos pa taton yung kuya sang akon nga project, galing ko gisa, kung daw hisitan ka man magpresentar sa imo nga mga ebidensya, kaya daw ay man sang ebidensya, tiyan mo na ma-give in ka na lang sa kung ano ang mga ipatuman nga cease and desist order. Yaring report, Bumbuan, please come in. Ang respeto ni Councilor Vladimir Gonzales ang naging desisyon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez na untaton o nagpapanaog ining alkalde sang Friday sang cease and desist order na hanungod sa activity niya na bala dira, naga-feeling siya or nagatambak sa dira, no? Sang iyang propiedad dira iya sa may Purok Bayanihan, Barangay Banago, dira sa may syudad sa Bacolod. So, kay Councilor Vladimir Gonzales, naintindihan niya gid, no, ang ginhimo iya sa alkalde sa Bacolod at sa ginarespeto niya. Maayo man amal niya nga imbestigaran ni sang DNR kay naghambal mo ko ng alkalde nga ang iya mangin masulod nga tikang depende kung ano yung resulta iya sa Department of Environment and Natural Resources o kung sang DNR bombodan nga investigation dira, no, sa iya nga gina-claim nga property, pero still bombodan ang iya nga panindugan dira in order, mayara siya sang permit sa DNR. Hamba niya, hindi naman ako ang isa dira nga nagahimo. Sinadamo kami, pero tinga ako gid. Pero hamba niya, okay lang kuno bombodan, mauntat siya. Actually, nakauntat na siya. Sugod sang first week sang September. Why naman na siya sa activity dira ang ginapatigayon. And bombodan is, niya lang, makontinue lang siya kung matapos ng investigation sa sining after nga makakon anong maging desisyon abi iya sang alkalde kung i-lift na, no, ining CDO o kulang cease and desist order nga ginpapanao kay nabaton man iya nga talatapan bombodan sang kahapon iyang adlaw na receive naman sang iyang office. Why man kuno problema bombodan no ang ining naging desisyon ni Mayor Albi Benitez. Kag bombodan pamatian ta ba ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Councilor Vladimir Gonzales. Ang wisdom sang mayor, with my full respect, no, because sa Banago Port, sa isa ka responsible father ba pamatian ang tanan nga kabataan. Okay. So much as I lay down all the legal stand with regards sa properties ang kumpanya, without hesitation, respeto ko gid nakabutang man dito sa letter of notice nga pending verification. So I'm sure the mayor nag-up sa proper agency like the DNR if indeed ang papel are in order, no? So okay lang gid sa akon, wala problema.
Oo. Counselor, pero sa imo yung nga end, di ba, ang panindugan mo siniya, Counselor, ang ginahimo mo dira is, na gani? Hindi na siya reclamation, Counselor, no? Restoration na siya sa private property. Yes. The law has guaranteed the rights of ownership, no? Ang property dira sa Banago has been titled since 1916. Sobra na 100 years that it's proven nga that is a titled property. So, na-establish naman ina. So, lagi dyan problema. That is not a reclamation in related sa proposed reclamation and port development. Ang ginaobra na subong na siya, inang restoration of a titled property. Amo na nga may kita sang permit from the DNR, TNC, for the embankment and slope protection. Magsiling ka gani embankment, gina-filling mo na, ina-fill up mo na siya sang soil. So, amoy na. So which means nga, sa ginhambal ni Mayor Albi nga ipa-check sa DNR kung okay in order ang mga papeles. So mayara kaya nga ipakita sina councilor nga documents or permit coming from the DNR? Yes, that's correct. Okay. So, kag wala labot sina mayara kita document nga halin sa DRRMO na certify nga wala objection. Document halin sa city engineer, just the same nga wala man sila ga-object. Pero since may reklamo ang barangay, so amoy na ang reason why gusto ni sang mayor probably nga i-temporary holaton talanganay, no, until maatagan ang tanan. Sa sano ka nag-untat, Councilor, sa activity mo dira? Ang September 1. Stop ka na gid sa September 1. Yes, September 1. So, ma-resume ka lang if may go signal na from the city or sa kay office ni Mayor Albi? Yes, kung ma-lift ni Mayor, that's the only time. Kung hindi niya ma-lift, hindi ito mo sang any activities. Councilor, lastly, anong mensahe mo sa padayon nga nag-oppose, especially sa barangay council sa barangay Banago? Well, again, this is an eye-opener, no, nga amo na galing kasubok na kung sinoong comply among ginadumtan. Pero ang wala ga comply, may ara bandera nga reclamation yan ni Ascona, may ara bandera sa Summerland, wala ni sila parehas ang akon nga permit kinakaptan. That's why this becomes an eye-opener nga kabay pa balikan man ina nga mga nagkalatabo dira sa Banago kag manabat kung sinong manabat, no. This is a very good eye-opener. Bombodan, nabatian naton no ang kabahin iya sang pagpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales na tungod sining reaksyon niya sa CDO nga ginapapanaog sang Friday pa no na receive niya sang iya sining taratapan no kahapon nga gapanindugan siya nga iya property kag may diretso siya suno iya yang ano pa to? 1916? Oo, 1916 dugay na. Sus, ano ka, edad taban ba? Pila na, do edad mo lang. Do pila na ka mga kanunuan niya, Bombodan, ang nagdalipas at to, no, sa iyang property, no, sa may barangay Banago. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto, ini si Bombo Ansin Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta Bombo. Salamat gid Bomboan na Sindol Surilia. Update ini mga kaibigan kag reaction ni Councilor Vladimir Gonzales sa cease and desist order gin panaog ni Mayor Albi Benitez. 36 minutos sa nakaligad sa tag nga launa si Governor Eugenio Bong Lacson nagalaom nga
Basi pa man lang dung natag pundo sa national government ang pagpakaobra sang Taytay, Iloilo, Guimaras, kag Sumuman, Guimaras, Negros. Kanami isang kanami na ni kun may Taytay ng Iloilo, no? Hindi na kakinalan pasakay sa imong jeep mag-ayawan patras pa kadto sa Roro. Kaya pag samtang nga drive kaya tayo, yun na yung matabok ka na lang sa Taytay nga nagahayon, nagapulo panihol kay ganlaga na imo yang nga salakyan sa Taytay. Ang bisan way na si Presidente Rodrigo Duterte, ang proposal nga pataytayan ang Negros, Guimaras, Iloilo, nagapabilin ini Banwa. Kadamo sa mga ulubrahon pasubuman nga mga infrastructure project nga dapat tatapuson ini ka mapunduhan. Okay lang kung may pundo, basib lang kung may natapundo sa national government. Yari ang report ni Bombo Dennis Rubica, interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo daan gini sabat karon ni Governor Lacson ining pila ka ma-report nga nagagwa nga base bala hindi na kuno mapunduhan na ining pag-construct sang Taytay from Guimaras going to Negros, no, especially Bombo daan sa may area sang Pulo Pandan, no. Kaya mo na yung plano sa dalom ni sang Duterte administration build project ining Panay, Guimaras, Negros Bridge, Bombo Daniel. Actually, ang aton nga gobyerno naghulam ini sang $56.6 million sa South Korea para sa sining Panay, Negros, o Panay, Guimaras, Negros Bridge, Bombo Dana. Ining Taytay, or more or less, nagalaba ini Bombo Dan sing mga 32.7 kilometers na combined from Iloilo to Guimaras, in Guimaras to Negros, no? 4-lane ining bridge sa Bumban. So dako ining budget, ha? Tiso kay Governor Lacson niya based iya impormasyon mo doon mo sa legal report kundi ang NEDA Region 6 gani nagpangayo na sa endorsement sa aton ng Provincial Development Council sa sining project nga Taytay from Guimaras to Negros, nga dabi sa may area sa Pulo Pandan madungka from Guimaras, Bumudan, no? So no kay Governor Lacson nga ti daw malayo naman gorong hindi mapunduhan ito ano pa pulos so sing inyo sang NEDA Region 6 sa aton nga mga endorsement from Provincial Development Council kung hindi mo lang madayo ning Taytay. So nagalaom si Governor Lacson nga mapunduhan gid, no, ining proyekto Bumudan, no, nga po galing basic information nga posible mauna yung construction sa Taytay from Iloilo to Guimaras naman na yung plano. Then pag tapos na dira Guimaras naman to Negros. Yes, ang Iloilo to Guimaras do kagamay na malaya siguro na yung Taytayan mo. Yes, nubo na yung Bumudan, no. Well, kita sing specific nga distance. Actually, tinubo naman lang yung Iloilo to Guimaras ang malawig-lawig diri sa aton, no? From Guimaras to Negros, specifically sa may area sa Pulo Pandan. Kasi sa may area sa Pulo Pandan, may nagabiyahe naman yung Bumudan ng mabangka, dumaan sa aton ng Tagpulamate, no? Going to Guimaras. Amo lang yung malayo ang distansya ang i-cover. Pero despite sining malayo ang aton nga Negros to Guimaras, boda una gid ang Taytayan niya ang Iloilo City, angot ya sa Guimaras kay Bumudan ay na dala nga importante man amo kay kadamo dala sa mga nagbiyahe man nga mga bangka from Iloilo City to Guimaras lumasang 3 years yo atong may nag-lockdown dablang duha ka pampot no tong nagtabok to Iloilo to Guimaras nga damo nagklamatay nga importante na nga kuan nga area ang ito naman nagurong unahon gid, no? Pues definitely ang Guimaras to Negros nga Taytay madayon din niya Bombo Daniel. Pamatihan tabla si Governor Eugenio Bong Lacson. You know, funding is always the concern of any administration, no? And I think that is also one of the reasons why
the build program of the past administration, only around 10 to 12% were successful, no? Because of funding. No? So hopefully that the two bridges, no? Iloilo, Guimaras, and then Guimaras, Negros, will be funded together, no? But I understand really they will start with the Iloilo, Guimaras, also for safety reasons, no, because of the accidents that happened then, no? And so I think that's why they will also give priority to the Iloilo, Guimaras. Aside from it's shorter and lower in budget. Well, yeah, we remain hopeful, no. In fact, precisely why the RDC requested Negros to already approve its PDC natin. Mamudan si Governor Eugenio Bongbong. So nabalaan mamudan kaysa subong administrasyon ng Presidente Bongbong Marcos kon Ferdinand Marcos Jr. ay ining Panay, Guimaras, Negros Bridge. Wala man bumudan madula no, sa listahan sa dalon sa build program sa karon niya administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Po kuwaga madayong gani bumudan ang kuwaga gayo ipabalagi kon exactly no sa nogid ma-commence ang construction protest sa plano bumudan nato niya last pa ring administrasyon no may na dihon na dayang plano sining Taytay angot sa Panay, Guimaras kag Negros. Update report kikan sa Kapitulo Provincial ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 42 minutos na kalikat sa tagna nga launa. Kinakulabos kita sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto. Updanay kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa ibang nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
gamay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score. Mati, sa aton si Masuki sa manakatuni na. Sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa tanan dira nga nagalantaw, ka naga-enjoy, no, sa aton siniyang palatuntunan mga kabombo, no? Diri sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Welcome, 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 welcome. Welcome diri sa aton sili palatuntunan kahapon lamang kag sa mga nakatune ina dirawa sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa kamaradyo, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton sininga pagwaragwag. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan, sige hapon, welcome. Gina-enjoy kita, pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Once again, aton sininga www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa inyo siniyang cellphone. No, kinanglan ang aton sining cellphone mga kabombo downloaded, no? Ang inyo sining cellphone downloaded ang aton si Bombo mobile app. Sa aton siniyang mga dear listeners, no? Ang Bombo mobile app naton active kag ang aton diri nga mabatian niya crystal clear nga live audio streaming mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, kilala nga aton sini nga cellphone download dan naton sa Bombo mobile app para well equipped, no? Embedded ang aton sini nga Bombo mobile app. Makapamati ka mo dira sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming. Okay, nakita dira mga kabombo sa mga nagalantaw mo dira sa aton sini nga Facebook Live, kaway-kaway. No, sa tanan dira nga nagalantaw sa aton sa Facebook Live, hello, hello, and good afternoon. Kag sumuman sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, aton sini nga YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, mga kabombo, no? Hello man dira, no, sa mga nagalantaw dira kag naga-enjoy sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kamusta kamo sa sining adlaw sang Martes mga kabombo, no? Ang adlaw sang Martes pet sa 13 na, no? Pet sa 13 sa bulan sang Setyembre 2022. September 13, 2022. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It is Christmas in the air, you can feel it anywhere. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Iyan na kita sa aton sining nga 104 ka tuig na or 103, no? 103 days to go before Christmas, mga kabombo. 103 days before Christmas sa aton sining nga Bombo Radio Philippines countdown, mga kabombo, no? Sa aton sining nga mga naga look forward sa ginatuwag ba nga Christmas, no?
sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati sa aton Suki, what is your preparation, no? Ang aton siniyang Christmas nga ginakalangkagan gid naton, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang aton sini nga Christmas season nga ginakalangkagan gid sa tanan-tanan. 103 kadlaw na lang no? Medyo malawig-lawig pa mga kabombo, pero nami man na parang makapreparar kita kag mapaiway kita sa ginatawag holiday rush, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matagpalawati sa aton si Masuki. Sa mga nakatune in na dira karon ay huwa. Sa aton sini iya nga mga nagapinamati, advance Merry Christmas. As always, si Miss Just Una, no? Sa aton sini iya nga mga suki. Kabay pa nga ang aton sini iya nga pag sa ulog, no? Although nga 103 pa kaadlaw para sa aton sini nga preparasyon para hindi kita mangin para hindi kita mangin biktima sa ginatawag balang holiday rush. No, as always, kada tuig daw biktima kita sa holiday rush, mga kabombo. So in order for us not to be victim of the so-called holiday rush, nga diba, no, nagapinisik-pisik, nagasinako, no? To the point kati, hindi ka maka-enjoy sa imo siniya nga Christmas holidays because nati na-back down ka, o kapoy ka, kag ay iban ti nagaka-hospital gid. So kabay pa no sa aton sini nga mga dear listeners, mangin mangin preparado kita. Kung ano man dira hindi man sila nga bongga pero since nga it's the most wonderful time of the year. Amo na nga aton sini paborito nga nga season, mga kabombo, ang Christmas season. So, kinanglan ng aton siniya nga preparasyon, bisan simple lang, pero preparahan ginaton, no? Kay ang aton si makauturan, ang pila ka mga miyembro ng pamilya magapauli no sa tagsa ka mga pulian sa mga hometown, kag magaulo enjoy, no? Amo ni kay kanami gid sa espiritu sang Pasko, mga kabombo. The spirit of Christmas is kind of magical, no? Magical para sa aton tanan-tanan. Kay kanami gid mga kabombo sa aton siniya Balatyagon, especially kung makapamati kita sa ambahanon, especially sa mga ambahanon sa aton siniya kasimano si Joe Marichan, si Jose Marichan. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I can, and in my dream, I'm Christmasing with you. Merry Christmas, darling. Wow, kataho mga kabombo, no? Sa aton siniiyang mga holiday Christmas carols. So sige lang, sana siling ko na, live each day at a time. Kailangan mag-enjoy kita sa aton siniyang pagsaulog sa Christmas season. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Ngari anay huwa, nga aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang aton siningang bahanon for today, produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ang aton siniyang Bombo Music Festival. Third National Bombo Music Festival. Kag ang aton siniiga feature, amo ang ginapabugal tagid sa tanan. Ang inubrahan, obra maestra sa aton si Kasimanwa, taga syudad sang Bacolod, si Sir Ed Miraflor Jr., si Sir Edgardo Miraflor Jr., nga taga-Tangob, Bacolod City, mga kabombo. Ang iya siningagin compose ng bahanon, Someday When I Am King. One of my favorites, I'm sure, kamo amoman, no? Ang interpreter, of course, duet ini, nga paborito ko gid nga mga interpreters man. Isa sa aton sini nga paborito nga mga interpreters, kag ina wala sang liwan, ang long hair,
nga si Timothy Gregory Tim De La Rama. Kagaya si ni ka-duet, kagwapa gid katama, no? Buot pa, no? Si Miss Jasmine Aubrey Gatoslao. Iyari mga kabombong, aton sila iya pambukas nga bahanon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo, no? Ang bahanon na Someday When I Am King. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. My birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. Just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign. Someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign. Someday when I am queen. Da